1774 sa Iloilo City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras sa Pilipinas, alas 9:55. Patrol 774. Ambulansya Sangkaninan Emergency Hotline Sangpunuligan. Operator. Searchlight sa Kadurong Rescue Group sa Tion San Pagkakinanglanon. Mata Kadurungan San Kagamiwan. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Tatak RMN. Patrol 774. Taliwat may gabi na sa inyo, taran may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa ato ng mga kauturan sa 180 ka mga barangay siringaton syudad. Sa pito taran ka mga distrito. Sa mga distrito sa nga Lapos sa Pasaro, Mandurrio, Molo, Arevalo City proper. Kag sa tuman tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan makasama, good evening, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan. RMN Patrol 774. Sa kinandal makasama diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga mga talakay sa nga pila ka madalag ko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingasyon nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan maging kaupon naton karon na ma-report na kay informasyon nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kantaran sa ilang natipon nga mga balita kasunod sang 24 oras. Sa kirana na ko naman ang inyo kasama, Radyoman John Alohado Kapulo. Naga-welcome gid sa inyo tanang-tanang diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. Today is Monday. Lunes gali kita subong adlaw Radyoman John, no? August 3, 2020. Ay kapit sa 3 na kita subong diri sa ato sa nga pagpangaladaw lumabalan Radyoman John, no? So nabalan no Agosto na taw. Ang ambal sa ato sa nga mga kauturan basta gani kuno nga inang bulan sang Agosto puraot. Puraot yung mga puraot ang pangabuhi Radyoman John, no? So, kay ti kung ang mga ang mga mangunguma subong ang produkto bala Radyoman John daw alang-alang. Sa daw lang-alang ang produkto sa mga mangunguma. Alang-alang ang produkto sa mga paray. Alang-alang ang mga produkto sa sa tubo. Ang makita ta subong nga mga produkto Radyoman John kalabanan mga na lang gid, mga kararuton pareho sabi sang mais, pero sabi sang mga aday lang. Dumina-ina yun. Ina-ina yan. Tanay ni Jowa. Para nga, para nga hindi ta madisturbo, okay na. Ayos. Sige. Ay kalabanan, sini Radyoman John nga mga produkto silingta. Amoning mga mais, mga kararuton, pati ang mga kamuting kahoy bla ni Jo. So subong do kahina, subong kag daw maiwat, subong kamuting kahoy, no? Inang bla no ganining tapioca kon balinghoy. Na daw medyo mahina-hina subong. Jutay subong ang tapioca.
Si Mario Anhor Nadal gani nagluto sang alupi blani nga kamuting kahoy nga may butong. Uy, siperte sa pagkanamit, radyo manjomong. Alam problema, kay kabudlay kuno pangitaon subong sang tapioca. Kay kajutay subong sang produkto sang tapioca o kung ginatawag naton nga balinghoy, mga kasama. Patrol 774. So sa kay Mario Anhor Nadal kasi kay kumpare ko na Honorato Hornadal. Pari honor, mayong gabi lang. Kag salamat sa sa kampiyon nga inang alupi nga may ara nga butong. Patrol 774. So, kamusta na kamuda? Ato sini tanan-tanan nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton, tanan-tanan nga mga kauturan. Kamusta na nga ato sini nga mga mapinalanggaon ato sini nga mga kauturan, nga monitor na diri sa ato sini nga pagpangalaga. Dugay-dugay may kasama i-check nato na mga pila na ka mga situational report. Nagikan sa ato sini nga patrol. May kang tanan sa sitwasyon sa palibot sa aton nga syudad. Kag lakip na mga pila ka mga headlines. Lagi ka na sa ato sini nga mga RMN patrol reporters mga kasama. Dugay check tabla karon ang sitwasyon sa palibot sa syudad Bladyo, no? Lakip na mga headlines sa ato sini nga mga reporters sa mga kasama. So sa aton karon nga mga pila na ka mga dalag ko nga mga balita kag information. Dili kita karon sa aton nga mga headlines. Nga ato sini nga pagatalakayon diri sa ato bupertik na mudamo balita subong jo. Ang alos kalabanan nga mga balita subong parte sa coronavirus. Patrol 774. So diri kita mga kasama sa aton sini nga mga pirana ka mga headlines. Nagikan sa aton nga mga ato sini nga mga balita nga natipon sa sulod sang 24 hours. Sa aton karon nga mga headlines mga kasama. RMN Headlines. Si President Rodrigo Duterte may mensahe sa mga barangay kapitan nga nagawaslik sang poder. Gani pamati sa tanan-tanan nga mga barangay kapitan nga mahilig magwaslik poder. Number 1 diri may kasama nga aton ginapatuhuyan sini diri amo si Barangay Kapitan Roberto Niño sang Barangay Kalumpang sa distrito sang Mulo. Barangay Kapitan Roberto Niño, kung kapamati ka na, sabi mo nalipatan tanaka, ay kay ari mga kasama, hindi lang kay para ni sa kay Barangay Kapitan Roberto Niño Junior sang Barangay Kalumpang Mulo, para pagini sa mga barangay kapitan nga iban man nga mga nagawalasik poder. Ang barangay kapitan dito sa may area sang Banwa sang Kabatuan makasama sa nagligat to dumduman nyo nga ini siya mga kasama ang may ara nga nagreklamo to sa isa ka barangay kapitan sa Banwa sang Kabatuan. May resolusyon ngagin papanaog magkasama ang Office of the Provincial Prosecutor's Office. Sagin pasaka niya nga kaso o sagin pasaka ini nga kaso kontra sa kay Barangay Kapitan Blair Lorenzo Paniagua, no? Si Barangay Kapitan Blair Lorenzo Paniagua sang Barangay Inabasan sa Banwa sang Kabatuan. Kung madumduman yun sa ato sila nga mga tagparamati, i-interview nato ining complainant nato dumduman nyo nga ang permiro sila nga reklamo siya atong ginluso bagila nga balay. Pagkatapos ginpasibangdan nga nagapanahor, wala to sang may nakuha kag ang aton mismo nga mga pulis naghambal nga waay sang panahor na tabo nito. Kaduha mga kasama, ang babae ang gin-report nga gin tamparos ni Barangay Kapitan Paniagua sang Barangay Inabasan sa Banwa sa Kabatuan. Tigin pasakaan siya sang kaso
mga kasama, sang sining complainant nga ini nga babae. Subong nagwang resolusyon. So para man ni sa barangay kapitan nga amo ni. Sino pagid nga mga barangay kapitan? Ang barangay kapitan sang barangay General Yudes sa city proper. Mga kasama dra sa may waterfront area blaw. Ang barangay kapitan nga ini ginreklamo man sa ombudsman sa kaso nga graft and corruption, pagpangawat sa kwarta sa kaban sang gobyerno. Mga kasama, kag iban pagid nga mga kaso, damo to. Standby kamo kay plastata na kiron, sino pagid? Ang barangay kapitan sang barangay Balabag sa Banwa sang Dumangas. Si barangay kapitan Dorothy Paes. Ang sa iya naman yan ni barangay kapitan Dorothy Paes, mga kasama, sang barangay Balabag, mga 45, 46, 47 na kadlaw. Daw halos 47 na kadlaw, mga kasama, nga wala gid makapakita si barangay kapitan Dorothy Paes. Si barangay kapitan Dorothy Paes, mga kasama, amo ang presidente sang Liga ng mga Barangay sa bilog na probinsya sa Iloilo. Sa maripot nga sigilanon, si barangay kapitan Dorothy Paes, ex-officio member, ini siya subong ang board member na sang probinsya sang Iloilo. Si barangay kapitan Dorothy Paes, makasama, or si ex-officio member, board member, Dorothy Paes, naglikaw kag nagpalagyo sang iya nga sa labton, wala sang kaisog nga mag-atubang ka magsabat. May kantanan sinisang ginareklamo sang aton nga mga pumuruyo nga gusto mathagan kung nga may ara siya nga empleyado nga sang 2018 pa sadto Radyo Mandyo, 2018 pa nga nag-resign sa pagtrabaho bilang job hire, under sa iya opisina, binilin sa iya may kasama ang ATM card. Binilin sa iyang ATM card, sos Moriones, tigara po ni Santissima. Sige nga po nga kuha, kag kubra sang kwarta. Nga bisan wala na nagatrabaho ining job hire nga ini. Ang pamangkot, sino nagakubra sang kwarta? Sino ang nagakuha sang kwarta? Amo na karon makasama nga to sini nga talakayon karon di sa to sini nga pagpangalagan sa mensahe karon ni President Rodrigo Duterte sa tanan-tanan nga mga barangay kapitan. Hambal ni President Rodrigo Duterte nga hinugay kamo sa iya sang sagi sang pahari-hari sa iyong barangay. Among giniginaobra ni barangay kapitan Roberto Ninyo sang barangay Kalumpang Moloho. Ang opisyo yan sila may kasama ang pahari-hari siya nga barangay nga kung wala ka sang pagtaha siya kaglay for example gina-question mo ang iya nga mga ginahulag dira sa may barangay kag wala ka nagabilib sang iya nga pagpalakat sa paggobyerno ya sa iya nga barangay sa may barangay Kalumpang. Ay nga sa Moriones tigara po ni Santissima. Kung magkuha kay mo sang barangay certificate sa ilang nga barangay, hatagan yaman ka sang barangay certificate, mga nga ginapangayo mo, pero butangan niya sang derogatory record. Butangan niya with derogatory record. Kung ano abi ka klase ka hasno o klase barangay kapitane. So, istoryahan tara karon magkasama diri sa ato sini nga pagpangalagan. Standby kamo kay ato na karon plastar kay pamati kun karon sa inyo mga kasama ang hambal diri, no? Ni President Rodrigo Duterte. Mensahe ni President Duterte para sa tarang nga mga barangay kapitan nga mga waslik puder, Istoryahan tara karon magkasama diri sa ato sini nga pagpangalagan. RMN Headlines. Samtang sa iban panaton nga mga balita kay informasyon sa iban panaton nga mga headlines. Mayor Jerry Triñas wala mapunggan ang paghilibion
samtang naga-deliver sang iya nga mensahe mga kasama sa mga pumuluyo and most especially sa mga empleyado kag mga empleyada sang Iloilo City Hall. Ginhiwat ang iya nga mensahe sang ginplastar ang flag ceremony. Naghiwat sila sa ilang nga flag ceremony pero ti may social distancing. Nga ginahimo, no? Samtang nagaminsahe kag nagapadala sang nga mensahe, mga kasama si si Mayor Jerry Treñas sa iya nga mga empleyado sa flag ceremony, wala yung mapunggan, nagyambigid. Kag hindi kay sila mas nabaktaya nga naghibi si Mayor Jerry Treñas nga siling abi nga daw medyo nagluha lang nga daw puling nga daw nano. Makita mo iya siling nga paghilibion magkasama nga haling sa santo sa iya siling nga tigipusoon. Ang paghilibion ni Mayor Jerry Treñas may kasama, hindi mo makita sinidre kay gayambi gisablay nang kitam ng bata blang ko maghibi nga ang gayambi giyabla. Amo niyang sitwasyon sa itsura ni Mayor Jerry Treñas kagina sa paghilibion niya. That's why ang iban sinidre naton sini nga mga empleyado kag mga empleyada nga nagatambong sadto sa ginhiwat nila nga flag ceremony ay nagpulula man ang mata radyo man jo. Hindi kasi nga nagpula ang mata nila para nga naghiligop sila sa buwa, kundi nagpulula ang ila nga mga mata radyo man jo bangod kay ini nakita nila ang kasubo nga ara sa mata ni Mayor Jerry Treñas sa nagtulo ang luha kag naghilibion sang ini siya ang sa nagdeliver sa iya sining nga mensahe mga kasama dira sa aton nga sa ginhiwat nga flag ceremony kagayna sa City Hall. Ini may kasamang mensahe ni Mayor Jerry Treñas siya siling niya ang iya nga kasubuan abi mo kun ano radyo man na jo. Ang nasubuan niya kay hambal ya siling niya hindi na ni siling niya lahog-lahog. Siling niya may local transmission, community transmission. Bot silingon ang pag-transmit sang coronavirus. Radyo man jo, hindi kay siling nga lahog-lahog nga transmission. Kay sang nagligad ya kuro kampante pakita kay kada abot radyo man jo sang mga repatriates, mga OFW naton nga mga kauturan, mga LSI, mga locally stranded individuals, mga kasama, makwanta sila, masiparar ta sila dayon mga radyo man jo. Kampante kita kay ti pag-abot nila diri sa aton sa syudad, makuha ta sila dayon pagkatapos i-swab test naton sila or himuon naton radyo man na jo i-kwanta sila PCR test na naton dayon sila pagkatapos i-isolate na naton sila. But silingon kampante kita nga ti bisan mag-positive man na sila o kung negative man o kung positive man sa coronavirus, ang importante radyo man jo na-isolate na naton sila. So kumo kay na-isolate na naton sila, kampante kita nga hindi kita malatnan. Hindi bala? Amo ni siya mga kasama ang ginakalipay naton during that time sang ini sila actually sa pagkamatuod radyo man jo, i-appreciate no ni dapat supposedly ang grabe nga pagpalitik kag ang grabe nga trabaho ni Mayor Jerry Treñas ni ang iya nga pagpaminsar supposedly i-appreciate nyo ni tanan-tanan gid. Kita nga mga Ilonggo, kita nga mga Ilo-Ilonganon, i-appreciate naton ini. Sa ginahimo subo nga mga pagtinguha ni Mayor Jerry Treñas kag ni Governor Arthur Defensor Jr. Di ba na jo? I-appreciate natin kay nagapasalamat kita kay ang ginahimo sa ngaton nga mayor radyo man jo pertik nami gid. Ginasala naton ini tanan-tanan para ang tanan nga mga repatriate sa mga OFWs naton nga mag-alabot ginakuha taman sila, ginapalangga taman sila pag-abot nila diri pero ugaling ta mo na masunod kita sa ginatawag radyo man jo ginasunod naton
ang ginatawag nga inang health protocol. Ang pagsiparar naton sa aton nga mga OFWs, nga mga nagalabot, mga LSI naton, pero subong may kasama nga nga nagtulo gid ang luha ni Mayor Jerry Triñas kag wala gid mapunggan sa atubang sang mga pumuruyo samtang ini siya ang naga-deliver sa nga mensahe during sang flag ceremony kagaina sang aga. Mga kasama ko na kong leader, mahimbi man ko mo. Actually, sa pagkamatuod lang, radyo man na jo, sa aton nga mga kautura, sa aton nga mga tagparamati, sa pagkamatuod lang, abi nyo, either may posibilidad pati gani siguro si President Rodrigo Duterte hibi ni. Pero sekreto, why di ginapakita sa aton? Kay mati leader sa mong. Kung ikaw ang pinaka-leader sa bilog na pungsod, hindi ka dapat magpakita sa imong kahuyang mong. Kay isa ina sa mga balasihan nga once makita kanila nga daw nagamat-amat ka na huyang, ang imo nga mga soldado, mahuyang man na, makuan man na, maluya man na. So ako, Radyo Manjo, nagapati nga may posibilidad, si President Duterte ni gahibi ni pro, tago ni tama. Siya lang ni isa nakabalong nga gahibi siya. Sa sining sitwasyon, subong, nga sa kabulay-budlay, balo ka mo magkasama, hindi lahog-lahog ni ang parte sa coronavirus. Although, nga hindi gidman siya naton mahambal, no? Nga masyado ka delikado para sa aton. Nga inang kung malatnan ta, mapatay ta dayon. Pero, ang problema, mga kasama, kay okay lang kung malatnan ka, nga bakod ang imo nga immune system. Nga medyo mabulubudlayan gawa mag-away sa imo Radyo Manjo, ang aton, ang coronavirus, pero kung was gani nga mahina ang aton nga immune system, Radyo Manjo, alaban-laban gid, amo na siyang nakulbaan naton. Nga base kung mahina nga aton nga immune system, may tendency nga madisgrasya gid tayo mong mapatay kagid. Amo ning ginakulbaan naton, although nga hindi kululbaan ang virus, pero ang problema kay purtik nasig maglaton Radyo Manjo. Sipa bala, hatagan ta kamo sang ehemplo. Hatagan ta kamo sang ehemplo. Ining natabo sa Qualimed Hospital. Ang natabo sa Qualimed Hospital magkasama, lantawhan nyo bala, interview sinigida mga gabi ni Radyoman Henry ka ni Radyoman Emerson. Kagkagina sa to, ang utod nga taga-uton, na-interview magkasama ang iya nga utod, isa ka health worker, nagatrabaho dira magkasama sa may Qualimed Hospital. Tapos, ang iya sini nga posisyon bilang trabahador sa ospital, mga kasama, ang iya sini nga trabaho bilang isa ka orderly, no? Maghambal kita magkasama nga orderly, ang buot silingon sini, nga siya sina, like for example, may mga mag-abot nga mga pasyente, bala Radyo Manjo, siya sina ang nagasugat, siya ang nagabutang kag nagapahamtang sa mga stretchers, sa mga wheelchairs, pagkatapos siya nagatulod kag nagadala dito sa sulod sang emergency room. Or kung halin na sa emergency room, dalon sa kwarto siya mana, or kung halin na sa kwarto, isaylo to sa operating room or from operating room to room, mga kasama, siya sina ang siya sina nagatrabaho. Amo na ang trabaho sang orderly. So mo nang trabaho magkasama sining utod sang gin-interview kagainan ni Radyoman Emerson kay ni Radyoman Henry kag ni station manager Radyoman Ronel kagaina sang udto mga kasama. Karon amo ni natabo ay may gintulod siya nga naoperahan Radyoman na jo. Ginoperahan karon gi swab test karon
wala pa magwa ang resulta, siyang nagatulod-tulod. Sa mulihi, pagwa siyang resulta, Radyo Manjo, sus karon nagpositibo karon. Pag positibo, kundi ang mga empleyado nga ini nga naka-close contact sa pasyente nga ginoperahan nga sa diin nangin positibo sa coronavirus, ang ginhimo sang management sang Qualimid, although mga kasama nga gusto naton ini nga kuhaon ang side, mga kasama halin pa kagay na actually sang aga hasta subong Radyo Manjo, gina-contact ni Radyo Man Mike Estaniel ang spokesperson or any assigned, mga kasama nga pwede makahambal in behalf sang management sang Qualimid Hospital. Pero kagayina daw may kontakana isla initial ni Radyo Man Mike, pero ambot ko natigayon o kung wala. But anyway, no? Mga kasama, kung hindi gin mamatigayon subong adlaw, may ara pa man buwas. Pero gusto tayo pahibalo sa inyo nga ginatinguhaan sang RMN management nga malabot ang management may kasama sang Qualimid para maka-eksplikar nga amo ning natabo sa Qualimid Hospital may kasama. Kundi amo na to, natapos na to nga gintulod-tulod yan natong bag-o lang ma-operahan nga pasyente, karon kay nag-positive karon. So ang naka-close contact sa to sa atong pasyente nga ginoperahan nga nagpositibo sa coronavirus, pagkabalo nila, ang ginhimo yung mga kasama sa management sa Qualimid, abi mo kung ano, Radyo Manjo, base sa panaysayon sa utod, ining utod yan nga nagatrabaho bilang orderly, nga amo nagtulod-tulod to, ginpapauli lang saya, or ginpapaligo lang saya, Radyo Manjo. Ginpapaligo! Pagkatapos papaligo sa ospital, no? Ya paligo ka na, tuduhin nga panghabon da. Tuduhin nga panghabon. Why abi sila nagamit guro sang habon lang ining guava with tea tree soap lang kay kampiyon ni Radyo Manuel nga Radyo Manjo nga kuan mga habon. Ang guava with tea tree soap kontra virus gitani ni galing way guro kagamit bala. Lain lang guro nga habon lang nagamit. Song gini mo naligo panghabon, pang shampoo tanan para nga magtinlo lang. Amo nang ginmandar sa management. Pagkatapos Radyo Manjo, pinadala puli. Pagkatapos siya paligo niya, sige puli na to. Balik ka na maliwat trabaho. Amo nang ginhimo, mga kasama. Ano ang contact tracing? Ang contact tracing sinidre. Amo ni natabo ay, like for example, kung maay to sa salakyan nga iya, no? Masakay to sa jeep jo. May salakyan sa jo, wala. May salakyan ni sa nga personal, wala. Kung wala mo sila nagdipasahe ni sa, nag-jeep ni sa, puli sila to. So mo nang i-contact tracing mo. Number one, ang ginasakyan niya nga jeep, tisinuto nga jeep. Kay ang jeep pa nga kasama nga ginasakyan sini, no? Sang orderly, employee, no? Nga empleyado sang Qualimid, wala sasang salakyan nga iya, wala masang motor nga iya, wala masasang bisikleta nga iya. So, gini mo ya sakay sa jeep nga di pasahero, di ba? Pamangkot. Pag sakay mo sa jeep nga di pasahero, Radyo Manjo, no? Gasulat ka na sa ngalan mo, kagahatag ka sa contact number mo, wala. Of course, wala. Gina-require ini ang pagsulat sa ngalan kag apelyido mo kag contact number mo kag hindi na butang na kulong background mo sa mga establishmento na kung magsulod ka. Sa mga establishmento gina-require gina sa mga restaurant tanan. May ara nga requirement ina dira sa mga establishmento diri sa aton, pero sa jeep ya may kasama wala. Alang-alam man nga pagsakay mo mahambal to yung jeepney driver nga. Oy! Sulat anay na sa kwan, sa lagbok ta, sulat ha, din lagbok ibutang. O hindi ba? Amo nang isa pa lang una. Ikaduha. Jeep anay ko sa contact tracing ang jeep. Sigurado gito yung jeep to, gito yung mabalaan kung ano nga jeep to yung sakyan niya to. Hindi ba Radyo Manjo? Ang jeep pala nga daan, sigurado wala gito yung mabalaan kung diin to ano to nga jeep ang isakyan niya, no? So nga aton pagitaw sila sa contact tracing ti ang jeep nga di pasahero nagabiyahe uton Iloilo City and vice versa
kay taga-uton ni siya, mga kasama, ang ining nagatrabaho bilang orderly, no? Sang Qualimed. Tapos, ang miyembro sang pamilya, yati na-trace up na actually, na-trace na ang iya nga mga miyembro sang pamilya. Anong gani kuno sila bilog? Ha? Ginpaswab na, no? Away pa? Buwas pa? Okay. So, buwas pa sa iswab, mga kasama. So, amo na. Pero te, ato mga gisakya sa jeep to, atiwag ito. Tapos, ang pamangkot na ripigid sa Qualimed. Sa Qualimed, Radyo Manjo, no? Tapos, adto nga, nagahimo siya sang pagtulod-tulod sa mga pasyente dito, ang pamangkot, amo lang to ay han nga tao, ang ginoperahan, ang gintulod ya. Buot siningon may gintulod pag ito sa nga iban, kaya mo na trabaho ya mong. Hindi lang kaya mo to. Sa malipot nga sukilanon ti ano to, matrace up ta to. Kung sino tumagin pang tulod ya to, like for example, may ara sang pasyente, mga kasama, nga manugwa na sa ospital. Kung gina-wheelchair na siya para matulod. Magluwas lang gid kung ang pamilya mahambal nga ako na lang matulod sa akon nga kwan. Sa akon nga inang pasyente ay kay mapuli na kami. O hindi bla? Pero ang ibahan to yung maging pangtulod ya karon. Aring ginakalibugan tagit Radyo Manjo. Gatulod ka man lang. Kag sunod sa informasyon nagka-face mask man gani ang pasyente. Ato walang nagpositive lang ang ginupirahan. Naka-face mask to Radyo Manjo. Naka-face mask ang pasyente, naka-face mask man ang ining empleyada, mga kasama. Uning empleyado, mga kasama, sang Qualimed nga ang trabaho ya orderly. Naka-face mask sila, naka-face mask ang pasyente, naka-face mask man siya, naka-gloves pa sa gani mong. Pero mga kasama, sus Moriones, nga natapikan siya. Hindi, bla, Radyo Manjo? Ang munang pamangkot, sa malipot nga sungilanon, puwerte kadasig magsulod, puwerte kadasig magtransfer ang ining virus nga ini. Although nga asymptomatic, asymptomatic actually ining orderly nga ini. Pero tiyan mo na bisan asymptomatic siya, puti lang tawaan nyo bala? Amo na! Now, amo ni siya ang natabo. So, isa lang naman kasama sa ginhatag ko sa inyong ihimplo nga puwerte kadasig maglaton-laton ang coronavirus. Subong, may posibilidad, Radyo Manjo, amo ini ang ginhibi ni Mayor Jerry Triñas. Nga, kay amo tong hambal ni Mayor Jerry Triñas kagayina, siling niya hindi niya kasiling niya nga local local stranded na ni. Yung mga locally stranded individuals na hindi. Hindi ni kasiling nga mga repatriates. Hindi ni kasiling nga mga OFWs. Hindi ni kasiling nga mga seaman. Local transmission sa malipot nga sugilanon. May ara na signatawag naton nga indigenous case. Maghambal kita nga indigenous case, mga kasama. Wala mabalaan kundi naghalin dra mismo sa village. Lantaban nyo bala, gin-lockdown, mga kasama, ang Barrio Obrero. May porsyon sa Barrio Obrero gin-lockdown nga asuna. Dito sa may Barangay Ingori. Diri sa may fishing port Paginoaryo. Temporaryo gin-lockdown ang fishing port. Bangod ka may nabiktima man to. Mga kasama, tapos, damo ang St. Paul's Hospital gin-lockdown man. During the time, may mga doktor sa contact tracing nila, linibo ito magkasama ang gin-swab test nila. St. Paul's Hospital. So, amo ni, ang local transmission, di ang Mandurriao pagino. May ara pagina sa Mandurriao gin-lockdown man. Kay may local transmission. Amo ini siya ang rason ko nga mga kasama nga gusto naton buligan naton ini tanan-tanan ang mayor sang syudad kagang aton nga mga otoridad kung pwede hinugay na kita sang pasaway
Kung ano gani ang ginamando sa gobyerno ta, pati kita dayon, Radyo Manjo. Kay hindi ini para sa kaaraydan, mga kasama, only ni Mayor Jerry Triñas. Hindi ni para lang sa iya kaaraydan, hindi ni para sa kaaraydan lang sa mga konsyales. Lantawa bala. Mga kasama, ang staff ni City Councilor Alan Saldivar, ginhambal yan nga may ara nga nagpositibo, mga kasama sa ginatawag nila nga rapid test. Mayo lang gani kay sang ginhiwat ang swab test sa iya tanan-tanan nga may empleyado, nagwa nitong resulta nga negative. How about kung nagpositive? Kung di naglain pagid, hasta ang bilog nga City Hall naman, Radyo Manjo. Hindi ba, Radyo? Hasta bilog naman nga City Hall. Amo ni kung nga si Mayor Jerry Triñas, bisan din pa sa mag-agi na City Hall ang ginagkatuan niya. Kumadto sa City Hall, sus Mariones ni Garapon Santissima. Halungin yung itunutudo si Mayor Jerry Triñas kay nga sa pagkamatuon magkasama si Mayor Jerry Triñas, isa siya sang vulnerable na talapikan sang coronavirus. Kay man magkasama, may edad na si Mayor Jerry Triñas. Wala labot sina, hindi naman na malipod. Mga kasama, nga si Mayor Jerry Triñas, may ginasuprer nga diabetes. Iniyaman kasama, ang aton concern ni Mayor ta kaluluoy niyo ng tawa nyo. Ang Mayor ta may kasama, no? Vulnerable ni. So amo ni nga dapat ang himuon naton, buligan tani tanan-tanan, maluoy magkamo. Kung hindi tani pagbuligan, lantawan nyo bala, hindi ayhan maghibi ang mayor sa syudad kay lantawan nyo bala. Ginpalantaw naton ang palibot sa syudad, lantawan nyo bala. Butangan mo Radyo Manjo kag paluparan sang ano gani panawag na drone, no? Paluparan nimo sang drone ang bilog nga syudad kag ipalantaw palibot sa syudad. Kung nami lantawon Radyo Manjo mo. Lagaw ka sa esplanade lantaw bala, katahom sa esplanade. Lagaw ka sa area sa Rebesog, katahom katama. Nami nagidya kung imo lang tawon niya may kasama, purti niya katahom sang syudad sa Iloilo. Ti mga kasama, kanugon sinisang katahom sang aton nga syudad nga mapuno kita aton diri sang coronavirus. Ti kun pwede palihog lang sa tanan-tanan nga sektor sa aton diri sa syudad sang Iloilo. Sa tanan-tanan nga sektor. Ang amon iya trabaho bilang miyembro sang media, ginagampanan na namon subong amon trabaho. Ang amon nga trabaho subong Radyo Manjo, nagabuli kita for information and dissemination. Ginahimo naton ini mga kasama para ini sa aton tanan-tanan. Amon niyang amon nga mabulig lang iya. Hindi man kami makasiling nga basta-basta nga makatutudog bulig nga makakadto kami da sa mga barangay kag maghinon-anon sa inyo da. Pero ginagamit naton subong ang mikropono para ini sa pagbulig sa aton nga syudad, sa aton nga gobyerno, agud mapalapta naton ang maayong balita. Amo niya ang amon subong papel dire nga ginagampanan namon subong. So amo na niya. Halin pa niya sa nagligad. Ang aton subong niya gusto, halin pa sang unaya, ang RMN ang gusto niya sa RMN, mga kasama, nga makabuli kita para nga matapna, makabuli kita para nga maghagan-hagan, gid nga kung halos palang gusto naton nga wala ya mga kasama sa may mabiktima diri sa aton kay nga once gani nga magtawhay na kita diri nga wala na sang biktima sang coronavirus diri sa aton, kundi makahulag kita sang Mayo, hindi ba Radyo Manjo? Makahulag kita sang maayo, makapanami kita sang aton nga pangabuhi, nga inabalang hindi limitadong hulag ta, hindi limitadong lagaw ta, kag inang hindi taban bala Radyo Manjo matago-tago itsura ta bala Radyo, di ba? Kalabanan subong sang tao maglakat sa syudad. Kuanin ang Radyo Manjo, actually, mas bintahan ni sa amon, sa akon ba? Ang ining sitwasyon sa Radyo Manjo, bintahan niya sa akon nga isa ka malaway nga tawo, bintahan niya sa akon, kumo kay malaway ko, bintahan niya sa akon, tungod kay malaway ko akon, bintahan niya sa akon nga pwede ko matago, itsura ko jo, taguon ko, butangan ko face mask mo na o, tapos,
Gapa-feeling gwapo ka man yo. Feeling hero ka man kuno abi, kada gwapo ka man kuno abi, pero sa pagkamatuti malaway kay. Pero palariho na kita tanan-tanan nga mga malaway. Nga kay ginatago tang aton nga beauty, ginatago guyata, ginatago ilong ta, ginatago babate. Actually magkasama. Sang nagliga to sang una to. Lagaw-lagaw ka radyo manjo sa mga kwan, sa mga inang commercial establishment, puro pungkok lang to tambay ka lang. Damo-damo ka makita mo. Magkatulok-tulok ka na sa mga gwapa. Magkatulok-tulok ka na sa mga mapino, supat, kag mga sexy da, mga gwapa da, magkatulok-tulok ka na, puro subong. Way kagid, do hindi kagid malipay, radyo manjo man nga, way kagid sa may makita nga mga gwapa, kay nga, puro tayo naka-face mask. Patrol 774. Naka-face mask. Di mga kasama, like for example, ining aton nga syudad nga ini, kung nagakooperar lang kita tanan-tanan, nagabuli kita tanan-tanan sa aton nga syudad, nagabuli kita sa aton nga gobyerno, kag kung mangin negative na yang bilog naton diri syudad, wala na yasang biktima sa coronavirus, mga kasama, kundi makalagaw-lagaw na tayo radyo manjo nga makapakita-kita ta sang beauty ta, di bladyo? Okay lang na sa akon niya. Nga kung tangoon ko itsura ko, okay lang kay nga, para nga makapulo panago, mate, para nga daw, hindi gid makita, ang kagwa, hindi gid makita, blang nga daw kunabi, daw masalaan, matabasik nga gwapo, bladyo. Pero sa mga gwapa, kag mga gwapo, ba nami gini para sa inyo? Nga kung magkooperar kita, paglagaw-lagaw, taradyo man dyan, nami itsura nila, kag mga gwapa, kag mga gwapo, man nga, wala face mask. Mga kanugon sa inyo nga pa-beauty. Makadto kamo sa mga beauty parlor. Mapa-facial kamo. Mapagwapa ang mga babae. Mapakulong sila. Mapanami buhok sila. Mapa-facial. Mapa-brace. Sugod, subong radyo manjo. No? Ang mga babae kag mga lalaki nga may mga brace. Hindi namon ma-appreciate ang linibo nga bilis ang brace nyo. Kaya nga, hindi man namon makita kung magbirit ka mo. Makita namon kung magnirit ka mo, kita namon na hindi. Gani, hindi na ay pagsusuka mga brace nyo, mga braces nyo. Kaya hindi naman makita mga kwan nyo. Tapos, hindi nyo na mapabida ang inyong mga kampiyon ng mga lipstick nga halin sa Amerika ng mga social mga lipstick, bla radyo manjo. Hindi nyo na magamit. Hindi nyo na mapakita sa amon. Sugid-sugid, Silingabi nga magpapula-pula kamo ka mga sungad nyo. Hey! Hindi na namo na makita. Kaya naka-face mask kamo. Di gusto nyo na? O hindi ba radyo manjo? So kung gusto nyo amuna nga makita na mo liwat ang inyong face, ang inyong nga mga lipstick, ang inyong nga mga makeup, gusto nyo? Kung gusto nyo na, palihog. Palihog. Kooperar kita tanan-tanan. Amo gid ni ang ginadrive out sang RMN Iloilo humalin sang umpisagid nga nagsugod ini ang pandemic nga ini. Radyo manjo. Amo gid ang gusto namon. Amo na nga grabe nga pinang-away ubra namo dihali sa nagligad pa. Di ba radyo? Grabe yung pinang-away na mo dahil pa sa nagligad. Damo kita sa mga kontra, di damo sa mga, damo kita ining kwentranay nga natabo, dre. Bangod may kasama sining aton nga gina-drive out, nga gusto naton nga mangin COVID-free kita tani diya sa aton sa Iloilo, bala? Kung ginahimo talang tani aton obligasyon nga mag-cooperar kita, gari kang iban way ga-cooperar. Pero sa to sa natabo to sa ining mga feeling anak mayaman, dumduman nyo? Lantawan nyo kung ano nga irinaway yung amon agyan di? Sadya kami na swasanay di? Ang mga feeling anak mayaman to, di siya mga sinom ito nga makaatjong kahang to. Grabe mato nga kinuwan na sa aton di? Pero mga kasama, wala kami sinirigang gasulinderya. Murionis, tingnan po masunin. Kaya nga, ang aton tinutuyo, hindi man kasining parang sa karaydan lang ni Mayor Jerry Triñas.
Hindi may kasilingan para sa karaydan ni Joe. Oh, ni Joe Basco. Sa karaydan ni Radyo Man Sanipunay. Ni Mia Tayo. O ni Radyo Man Joel Franco. Para ni sa karaydan tatani tanan-tanan na ginahimo tani. Hindi ba na? Para giniya sa aton tanan-tanan. Why na di? Para ni sa pagkabilugan na ginistoryahan tani. Hindi niya kasilingan concern na sang isang katawo o concern lang ni Mayor. Concern naton ini tanan-tanan, di kung pwede, halin pa sa nagligad nga ginapangabay kamo kung pwede, kooperar tani. Ah? Paano pag-kooper? Iban paano ba? Ha? Kooperar, sus mo niunis ang iban din, diba? Ah? Da pamatyaga nila, do. Gusto nila ba na yan sila na nga maripay? Hala pangalipas lang ang pangalipay, kay wa ito yasan coronavirus sa ila? Oh, pangalipay sila. Pagkatapos, way kakabalo, gagali, gamat-amat na laton-laton. Subong, are, lang tawa ka ron. Kaya halos kada lugar, subong may ara na. Patrol 774. Sunday na di subong nga hilit-hilito, hindi ka nakasiguro, Radyo Manjo. Di ba, Jo? Bisan din nga hilit-hilit, hindi ka nakasiguro, subong. Kamo na gani nga naghibi na sa Mayor Jerry Triñas. Si Pablo kung ano kakatahom sa nga nga syudad sing Iloilo pagkatapos hindi ka makalagaw masyado. Hindi ka man makalagaw tunutudo. Bangod kay ginahadlukan ka na sa coronavirus ka may ara sa ginatawag nga local transmission. May ara na sa ginatawag nga community transmission. Patrol 774. Mapuslan tanin ka namiton sa aton nga syudad. Mapuslan tan ka namion, ma-appreciate naton kung ano katahom sa aton nga syudad. Kung hindi ka makalagaw tit manami. Kay tungod nga nahalukan ka na may ara na siyang ginatawag na community transmission. Okay lang na kung bakod immune system nyo. Okay lang na kung nagainom ka mo sang Evergreen Herbal Capsule kay sigurado mabakod immune system nyo. Okay lang na kung nagasigi-sigi ka mo inom sang Evergreen Herbal Capsule kay ina sigurado gid nga bakod immune system ta. How about abi karon sa wala nagainom sa Evergreen Herbal Capsule? How about abi karon sa iban nga mga kauturan naton nga may mga balatian nga daan nga ginasupler kag amo ni silang malatnan? Ano ang matabo abi karon? Ha? Anong matabo? Kamuya na namian na kamuya, pabanding-banding la kamo kay kumo ilabi na gid sa mga kwan, ha? Sa mga inang daw wala pakialam sa sining kalibutan da. Ha? Okay lang sa inyo ya, pabanding-banding na kamo na kay gapati, kamo nga bataon pa kamo, no? Hindi pa kamo yung malatnan sa balatian. Or, kung malatnan, di mo kamo sa balatian, hindi kamo mapatay. Pero remember, ladies and gentlemen, remember, nga kung bataon ka pa, wala na nakahulugan nga kung malatnan ka, hindi ka maano. Pero kung magpuli ka sa inyo balay, pagpuli mo sa balay mo, ato galito si lola mo, ato galito si lolo mo to, sila ni lola kay lola siya, apo, ay dali, sila apo, siya ba ka nahidlaw, nagig ko si imo, apo, dalo-daloon mo na karo si lola mo, si lolo mo, kag malatnan, na, budlay, ang ginatawag pala Radyo Manjo nga ulihin na lang ang pag-inulsol, bla. Basi, budlay man kadton si ko mo Radyo Manjo mo. Amo na ginahambal sa mga katigulangan, bla. Kung maghinulsol ka, hambalon ka sa katigulangan mo, siya tikad ta si ko mo. Amo na sa magkasama ang ginapahan umdom tagi sa inyo. Huwag giniyasang kaarayda, huwag giniyasang kalainan, ding aton ginasang. Ang ato sinidri nga ginalaygay sa inyo. Ato sinidri nga ginapalayag sa inyo. Huwag giniyasang kalainan, para gid niya sa inyo kaaraydan tanan-tanan. Patrol 774. Hindi ba? Amo, tingabi nga. Hindi ka mo yung magpati ang ginapangabay sa inyo man. Gobyerno na gid mismo nagapangabay sa inyo. Kapakitluoy sa inyong gobyerno ho, nagapangabay ng gobyerno sa inyo. Na kung pwede, kooperar lang bla. Ano nga, wag iba niya tamaran magkooperar. Ginahambalan sa atong gobyerno nga mo ni mo to. Ipadlak na inyong lugar, anay da, ipaswab test, anay da mga tinawo nyo mo ni mo to. Hindi pa, may pusipos mo nga pawala pa, malagyo pa. Saka Moriones, tiga na po ni Santissima, kamu karon ma.
Patrol 774. Pinanglakad tang mura korona. Init-init ka ni ko kurma. Patrol 774. Sa lawayon bala nga yun di kanggaro nga. Patrol 774. Lain lang buot yung kung kaisama, kwanan ka mo. Mala komentaryuhan ka mo, malain buot nyo. Katapos, mapakuan ka mo, daw kuno abi daw. Daw kuno abi. Lain di pamatsyag nyo ga. Sakit gid buot nyo sa aton, di puro sa pagkamatuod lang. Ang tinalaygay, tani pare sa karay, dan yung mga yun di patula ka mo, pero... Patrol 774. Karon pinang makita niyo karon. Patrol 774. Oras naton may kasama 45 minutos na kaniga sa alas 10. Sa ibang palaton nga mga balita may kasama tawari na. Kay daw may posibilidad ka mo maniguro ang ginhalinan. Kung nga may mga local transmission, bangod sila may kasama sa paglift sa ginatawag nga likorban. Teka ron. Siguro may posibilidad ba tsagan may Jerry Triñas ni? Basib lang may araw ganahan iba niya, pre! Naminam ta, pre! Dali di, pre! Tapos inom sila whiskey, radyo man na, jo, mani ka nagba nga whiskey, Tapos ila tagayan, isa lang. Isa lang ka baso? Pre! Pre! Was-was naman. Inom. Piyak amo man. Pre! Muna ni tagay, pre! Gali ka rin, isa to may COVID. Paglapos sa piyak niya, inom naman sila, laway itong COVID. Paglapos sa piyak, COVID, dugangan, pag yung ilimnon, nagapahina sa immune system. Ang ilimnon, mga kasama, kag sigarilyo, nagapahina sang immune system. Siling ni Mayor Jerry Triñas, siling niya John, sila niya sa iya nga mga tinawo. Sila niya abi, sila niya imuada, sila niya ring order niya abi, pirmahan ko na pahimu, abi ko na nga. Untata, anay, inom, ilimnon. Mga kasama, kay may posibilidad kung mahubog ka na radyo man na halin pa ni sa naligad man. Dumduman nyo nga binanatan sa Garim Iloilo si Mayor Jerry Triñas, bangod sa iya nga paglift sang inang likorban. Dari may kasama sa Iloilo City during that time, ECQ pa to. Enhanced Community Quarantine pa kita sa to. Ginlift ya ang likorban. Paglift ya mga kasama, sa gabi sigre nga inim na nasus pinahubog imo nga. Abi nyo ko nga, may tendency nga maglakta ang ginatawag nga virus. Tungod mga kasama kay kung once nga hubog ka na radyo man na malipatan mo na ginatawag nga social distancing. Kung hubog ka na, lantawan nyo bala kung ang ugali isang hubog bala Ang ugali isang hubog, kung mahubog na, dahil agbayanay ta. Di bala, di kung mag-agbayanay sila nga doa, may social distancing, wala. May ara pa rin ko isay, pre! Hubugo, pre! Wala man di chicks, pre. Kita na lang malips to lip, pre. Hubog na, pre, mang. Di bladyo? Tuna! Inaya may kasama, realidad nga pangabuhi, tanak subong, nga nagakatabo. Kung mahubog ka, malipat ka na sa ginatawag nga social distancing. Malipat ka na sa ginatawag nga physical distancing. Di ba? Ay ba siya na ganing galulokso na sa kanal mo? Pre! May kanal, pre, lokso, pre. Di ang magkabalaga, pre. Hindi tada mahulog, pre. Duga-duga, ito na ito sa gating pasaw. Di ba? Malipat ka na sang physical distancing, malipat ka na sila tawag nga social distancing, samtang nagainom kamo, upod kamo sang barkada mo, may nagapatunga nga nagagamit sang face mask, wala.
mag-inistorya ka mo da, gaalalasik na laway nyo kay hubog na kamo. Hindi bla? Tutuon ginaya. Ha? Kwan ka mo gay natubangay ka mo da, tapos sige inom nyo. Istoryahanay ka mo, gaalalasik laway mo. Remember, ladies and gentlemen, ang anom kamitros nga distance ang hambal sang aton nga Department of Health sang WHO, ang hambal sang World Health Organization or sang Department of Health. Ang hambal nila ang anom kamitros nga distansya kung nagpangat si mga kasama may tendency nga malabot ka pa sang droplets. Ti kung mag-ininom kamo nga magbarkada kamo, radyo manjo, magbinarkadahay kamo nga mag-ininom kamo. Ano? Gainom kamo nga tag-tatlo kadupa ang antad, tag-limak dupa, wala. Ara man kamo na sa palibot, Tapos kinistoryahanay kamo na. Mga kung mag-inom kamo, gagamit kamo face mask. Di nyo, ginasala nyo sa face mask ang ilim nun? Sugid-sugid. Hindi bala? Wala! Mga kasama, mag-inom ka, halalaklag ka nga laklag, paghubog ka na, pre! Sumsuman, pre, kadtanya mo, no? Pagkagat niya sa isa kasumsum na, pre, mutod, pre, siya dalade, pre, dalade. Lamon man dayon. Hindi bla? Te, mga kasama, waay gini padulungan ni. Waay gini tupa ni. Ang aton sini, nga ginapangabudlayan. Ang pinangabudlayan sa aton gobyerno ni Mayor Jerry Triñas, ni Governor Arthur Defensor Jr., ang pinangabudlayan nila ni Radyo Manjo, wala ginitupa daw. Huwag ginisang abtan ng insakto kung pananglitan nga hindi kita magkooperar. Gani, kung hambalan ka mo gani, kung hambalan ka mo gani sa gobyerno nga ang tinawo nyo, no? Ipang PCR test na, ipang lockdown anay na si mo nga lugar, taguanay na mo ni mo to, patihan nyo manabi nga mga ginipatula ka mo! Karoon ma! Patrol 774. Hindi ka mapawala-wala ba ka mo? Patrol 774. Pagkatapos kung sawayon ka mo nga mga... Sawayon ka mo pa mga aking? Patrol 774. Yung istigara po ni Santisima ka mo karoon ma. Patrol 774. Panasang sano na nga ginahimo naton mga kasama nga mapatay ni kita sa ugtas ni sinyo. Patrol 774. Mayo lang ka mo pa kuan-kuano di sa aton, di ka do kuno abi do. Concern ka mo pero ang paminisaryo inyo lang kaugalingon. Radyo Manjo, ang ginapaminsar nyo, ang inyo lang kaugalingon. Ang ginapaminsar nyo, inyo lang yung personal yung ginapaminsar nyo. Huwag ka paminsar yung sang pangkabilugan. Ang ginestorya nato di dapat di kwanta mong buruligay kita dire. Dapat bululigay kita dire. Paano ta kita sila magbunuligay kay kamo inyo? Iya mga salawayon sa inyo man. Tapos kung sabayon kamo gani, kado kamo pa mangakig, kado kamo pa maisong. Patrol 774. Makita. Ay, likorbano. Again. Mga kasama, kundi, gin kakas na to ni Mayor Jerry, gin lift niyang likorban, subong binalik niya. Para, hindi na kamo pwede ka inom subong. Mayo ni Mayor, kung ako gani iya pasugtan although may kasama nga ting ilimno ni, sa may sa dako nga nagahatag sa aton sang buhis para nga makadugang-dugang tinad sa aton ekonomiya, Radyo Manjom. Ginalantaw taman actually ang ginatawag naton nga business aspect. Ginalantaw naton nga tawag nga economic aspect. May kanta na sa mga ilimnon ning mga ginatawag naton may kasama nga mga syntax nga ni. Mga tax halin sa ilimnon, tax halin sa sigarilyo. Radyo Manjom ginalantaw taman inadira. Pero dapat hindi tani anay subong. Punggi nyo ginanay abi mga sungad nyo abila. Punggi nyo rin mga sungad nyo.
Sa mga manok inom da, kami gainuman, ako gainuman. Pero hindi man ka mo patay kung hindi ka mo kainom ilim nun, di bla, radyo man jo. Kung hindi ka mo kainom sa makahulubog na ilim nun, no? Hindi pa man ka mo guro mapatay sila radyo man jo, ha? Mabuhi ka mo gani, lawig. Hindi bla, radyo man jo. Kung mag-ino, kung hindi ka mo makainom sa makahulubog nga ilim nun, laban-laban mabuhi pa ka mo malawig. Nga, tay, ang ilim nun magkasama ning, ano ganini, alkohol ang unod dyan sini, blawel? Jo, gali, jo? Hindi ba na jo ang unod dyan sini, alkohol? Ang alkohol magkasama, ano ang madulot sa alkohol sa lawas, ta? Number 1 niya iguon si mo, atay mo ayo. Nga, kaya nga atay naton magkasama, amo na sa nagasala, sang tanan-tanan nga mga nagasulod sa lawas, ta? Ginasala, yan na. Di once nga alkohol sa laon niya, ara na sa tanan mapundo, pero may saton nga atay, gubon niya atay ta. Amo na sa natawag nga nagka-fatty liver kita, or nagka-cirrhosis of the liver kita. Amo na sa alkohol ang ginahalinan. Titugangan pag yung sigarilyuhan mo pagit, so, sa karamiton, kay, laban-laban may kasama, amo na sa nagahatag balatian sa ton. Ti may lang ko nagainom ka mo sang tisike, ang dakulon king, bla radyo man na jo. Ang dakulon king ni, hindi na ni kay pampautwas, no, pampagwa sa tanan nga magkinaon ta, kundi, nagadetox siya sa ngaton nga atay. Kaya ang atay ta may kasama, nagasilbi ini nga numero no, sa ato sila nga filtration, no? So kung gina-filter nila, amo ni siya naga-filterize, naga-filter, amo ni siya ang nagasala, ginahambal ko sa inyo. Sang tanan naton nga mga ginakaon, nga mga liquid o ginainom nga mga liquid. Ti sa laon niya nga sa laon na, sa laon mga kung alcohol sa laon mo sa imo nga atay. Dugay-dugay atay mo magkasama, magkasirosis ka, patay ka gid. Hindi ka mo mapatay kung makainom ka mo whiskey, hindi ka mo kainom whiskey, Hindi ka mo patay kung hindi ka mo kainom sigarilyo, insindihan tama na ang ginatawag radyo manjo nga makabulig sa ekonomiya ta. Ang ginatawag nga mga tax halin sa ilim nun. Insindihan tama na. Hindi tama ni sila mapakalain kay nga agabulig man sila sa ngaton nga duga nga may income sa ngaton nga gobyerno. Pero ang punto naton subong nga tiyempo nga may pandemic kita, ang virus wala pa sang bulok, hinugay na kamo anay abi sang hinugay na kamo anay abi sang pamilit nga mag-ininom kita abi sang ilimnon nga mga whiskey ni ka mga makahulubog nga ilimnon ni. Kay diri kita nagakalipat nga ang physical distancing ta malipatan tara kun hubog na ta. Ang social distancing malipatan tara kun hubog na ta. Ang paggamit sang face mask malipatan ta na kun hubog na ta. Amo na sa mga kasama kung nga tani humalipas ang una tani why anay ni pag-ibalik ni Mayor Jerry Triñas kung halos palang pwede nga iban anay ang ilimnon sa sulod sang isa katuig kung pwede tani amo lang na. Yari gani di ka message sa ako yung sila nga John siya mayo sila nga kay gin siya mayo kay gin balik naman nga ang likorban. May kay gin balik naman ya nga ya hindi naman kundi makatilaw sang kastigo hali kay mister kay permi na saya hubog basta wala likorban. Yang inugbakal namon pagkaon niya, hindi bakal ya pa na ilim nun, niya kag inom sila niya sang tuntoy. Tuod ginaya, may nag-message sa ako na di party sa muna. Di subong pasalamat naman siya niya, salamat naman sila niya John. Ya kay wala naman ang kwan, wala naman ilim nun, may likorban naman. Tilaban-laban kung may likorban din sa syudad. Base kung sundon man ni Gobernador ato depinsor ngang likorban hasta kus probinsya. Yo, alaban-laban. Ganan siya naman sa mga pulis nga mga sindikato. Mapalusot naman sila sa mga ilimnon nga ginabaligya nga tayo. Mga sindikato nga mga pulis beto nagabaligya ilimnon. Matiyag ko yung pangariglo nila guro to sa ngulihin eh kadaway naman kita, daway naman batia to. Patrol 774. Amo na mga kasama.
Sa ato sini nga pagpangalaga mga kasama oras naton karon punto las 11 na. Patrol 774. Sa iban pa naton nga mga balita karon liog tayo sa ato sini nga mga reporters anta mga pila ka mga headlines na nagikan sa aton nga mga RMN reporters mga kasama. Patrol 774. Perti nga mga balita di aton mga kasama puro tanan coronavirus niyo. May mga raid ba ato sini mga pulis, may mga bypass operation aton nga mga pulis. Paunta man karon mga pila ka mga balita kaga informasyon mga kasama. This time, i-check na nato ng mga pila na ka mga headlines. Sino naka-standby, Radyo Man, Joe? Patrol 774. Acknowledgement anay sa aton nga mga viewers, sa ato sila nga mga estudyante sa Patrol 774 University. Mayang gabi, ari sila damo sila diyo. Halinon tawis pa, bawbla. May 1.4 pa kita ka mga viewers may kasama. Sa ato sila nga pagpangalaga, Junitinya, Bagsain, Palmares, Isabel, Ken Leo, si Teresa Gipo, Imrex Coronado, Gina Crisostomo, Gigeros Lidis Magayas, Junitinya, Jesly Lauro, Neneng Zel, Inang Bilonyo, FF Lin, si Sarlita Armada, si Ken Nava, Arlene, Karisma Alagaw, sa kay Karisma, mayang gabi. Sino pa ito ba? Kadamdamo ni Benjin Lusot ba? Prado Elizabeth, Katlap, Aykor, sino ito ba? Hindi ko na makuhan karasig. Si Joan Bailon, Tigorinita Hires, Prado Elizabeth, Ken Leo, Itaco, Mike Santos, Archie, sino to? Corazon Blanca, Madeline Arancilio, Idna Imuhal, Teresa Gipo, Mike Santos, Bilonio Ifeflin, Johnny Tinya, Lo Pusadas, Gigi Rosa Ledesma Gayas, Teresa Gipo, tapos na Fekapada, kag si Marie Chris Tanciano, si Katlap, Inang Josephine na Imulaga Sigura, Teresa Gipo, si Prado Elizabeth, tapos na ni Ricky Sabong King Nukis, si Cecilia Rates, Juan Tenorio, Jolly Kitko, si Julius Piñalber, kag si Fekapada, Bimbol Faldas Hinudeya, Mary John Hapitana Borja, Christina Haro Silorio, sila nga pa shout out loads amo na iya, si Lloyd Kilarto, Tags JR Takuyan, Mel, okay nabasa Melanie Lagarto Paunon, Maymay Palaboy, si Mels Tab, COVID ka ikaw lang. COVID ka ikaw lang. Grabe nga lang. Nanitsok kang Orili, si Nene Labrador, Mian Aranya Binubo, Bagsain Palmares Isabel, si GB Jolly Vincent, Helen Torino Esmeralda, Nelson Orada, Hani Gilipa Pagliawan, Rosie Baya Caneo, si Cheng Mo, Cheng ko, Gisabel Cabillos, si Cecil Canobis Arroyo, Glenn Deepak Lion, Aniwar Orosgela, Melda, si Melsta Brainier, Opinion, Nicole Gonzales Cuenca, Daicoret Hepilano, si Sarlita Armada, okay doon nabasa ko na ni. Si okay daway na no? Sige. Iban pa ikaron balikon ta Verna Salvilla pagliwari po. Jan Figueroa Beltran, kag si Jessica Cordero, Arnel Saunoy, si Paking
Julie Alberca Gancia, kag si Jojo Dakilanya, si Salvador Roby Jr., Joy Sirodo, Nadlor Ibalan Iscorido, si Kib, grabe nga niya ba? Ardael Gopiteo Dexter, J.R. Siplok, Arnel Saonoy, Cecilia Rates, kag si Pork Chop 91, okay? Jocelyn Rivas Fuerte, kay John J. Fuerte, greda, may gabi. Thank you, grabe suporta ni John J. Fuerte sa ako na. Mary Ann Ceballos Madruna, si Bori N, Josephine Imulaga Sigura, Liza Sules, kag si Fe Capada, Jessica Cordero na ba tapos na, Los Try Falgar Barito, Dayday Serbo Palomado, Ken Lau, Nadlor Ibalan Escorido, okay, nabasa ko na yung tanong na. Ayos, sige, balikon ta kamo sa ato sila nga pagpangalagay sa mati kay this time. Yan karon naka-standby ato sila nga mga RMN reporters. Check nato mga headlines. Lagi ka na kay Radyo Man Flo Consumo Navarrete. TYRI Radyoman Report. Ang mga headlines natin madulong subong gabi, nadulong sa inyo sa Kalamahan, sang Tatoy, Manokan, and Seafood. Isagri ka lalaki ang arestado pinagi sa warrant of arrest sa kaso iyang robbery. Ang ining suspitsado, itindirin sa Lacasel, Sanghare Police Station. Santang, isagri ka bypass operation sa Ginpatigayon sa distrito sang Arevalo. Balor sang Shabu nga recover or mark value naglabataran sa 700,000 pesos. Santang, sa dugang na tondri nga headlines, sa magri ka lalaki sa Banes ang Lambunaw, aristado man pinagi sa warrant of arrest sa kaso iya na murder. Isa pag-indri ka bypass operation, nagpatigayo naman sa bayan sa barangay Mohon sa distrito sa Arevalo, subong ng niya gabi, no? Subject 3, arestado kang 3 ka ng suspected subo ang natigayon nga ma-recover. Ang mga ginpagdulo na itong mga headlines, ang ato panibalik sa dili ng ginpadugay sa pagtaragan ng Patrol 774. Gikan rin sa Patrol 1 kasama mo sa RMN Lino, Radyo Man Flo Consumo Navarrete. Tatakaremen. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. Kapatid, magkasama mga headlines dagikan kay Radyo Man Flo Consumo Navarrete. Mga detalye karon magkasama batian diri sa ato sila nga pagpanumbalik. Patrol 774. Sa mga balita nagikan kay Radyo Man Flo Consumo Navarrete, kayo ni sa Gumban. Good evening, Jojo Sidigo, si Natnat Gamarcha, Helen Gupitio, si Dexter, Ardael Gupitio Dexter, si Nancy Albilar Galido, Steve Martin Faniga, ba, diyan nga malipataliban di lang ko Okay, Amoroso Glenn, kag sino pa tong ibandi? Si Jewel Bringilia Ripos o Ropicio, si Melanie Benicio, Pork Chop 91, nabasa ko na. Leo Capilastique, Josito Irabon, Michael B. Alanan, si Joseph Yi, si Natnat Gamaksa, nabasa ko na. Okay, sino pang waitama acknowledge? Arlene Gayuma, si Juna Bibi Kapulot, kag ang grupo sang OFW Worldwide Tatak RMN, Ilonggo OFW Worldwide, Tatak RMN, si Akodya, si Madam Tess, good evening, Rot Abonyawan Toledo, Jel K. Fabila, kag si Josly P. Kapulot, good evening, bao pakas, ari pagid, misapil ko kapakas, si sino pa ginadi? Okay, why na naman, Dere, check na ito magkasama, ang si Pano Dorado, mga kasama. Iban pa nga mga viewers, dugay-dugay naman, Francis Lanyog, good evening. Joel Bringilia, okay, nabasa ko na ni. Kag si Carlos Alijo Jr., Arlene Gayuma, si Nadlor Ibalan Iscorido,
si Joylyn Roduta. Ano yung reklamo yun naman? Okay. Sige. I-message mo ni sa aton nga kwan. Sa aton nga, ano ganin Facebook page, no? Sa kwan ba, PM na private message. Para nga makita ng imo nga problema, Joylyn Roduta, ha? Para nga ma-aksyonan ta. Si Cecilia Rates pa, no? Kag si Norlin Villanueva Baker. Kag si Mary Jane Dayon, si Prado Elizabeth, tapos si Jeremy Perotso pa, no? Kag si Indayli Tabaki, okay? Si Moy Corobella, kag sino pang iban di? Karon naman Edith Viejo pa, Jeremy Perotso, kag iban pa. Balikan naton magkasama ang dugang nga mga pagbasa sa inyong mga mensahe. Check na to na yung mga headlines. Lagi ka naman kay Radyoman Francis Basco. TYRI Radyoman Report. Number 2 most wanted person sa Banwasang Lambunaw, dakop kainasang aga. Ang isa man ka persona ang ginserbihan man sang warrant of arrest sa may barangay Kabilawan, Barotac, Nuevo. Ang isa man ka lalaki, ang wanted person sa Pavia, ang natigayo man madakpan sa mga kapulisan naton subong nga gabi. Kag ang top 10 most wanted person municipal level sa Banwasang Gimbal, dakop man bukod sa mayag dakop sa Banwasang Gimbal, may kaso ni nga rape with carnal knowledge. Ang punong barangay kag duwa ka kagawad kag barangay secretary sang Tansa Timawa Zone 1 ginpasakaan kaso sang CIDG sang graft and corruption angos sa anomalya sa pagpanagtag sang social amelioration program. Isa ka lalaki dakpan man nga naga may pusil sa posisyon sa may barangay bitoon sa distrito sang Haro, dakpan sinilang nga gabi. Ang lokal yung makaroon sang barangay kapitan sang General Hodges ang pasakaan man kaso sa ombudsman sang 3 ka mga barangay kagawad. Ang mga detalye, kaundan sining mga informasyon kay balita, papatian sa pagbalik sang Patrol 2. Radyoman Francis Pasco, Tata Aramen. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. Oras na ton magkasama nakalabor kita sa 13 minutos na nakaligad sa alas 11 na batayan ng mga pila ka mga headlines nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. Pamatihan nyo karon mga detalye sa mga balita nagikan sa aton siling nga mga reporters mga kasama. Patrol 774. Salo kita sa mga pila ka mga headlines sa mga kasama nagikan naman sa kay Radyoman Aldrin Sukinya. Ara na sa Radyoman Jo. Check ta mga headlines nagikan kay Radyoman Aldrin Sukinya. TYRI Radyoman Report. Lalaki nga nang hurikap dughan sa salakyan, sinaputi. Ano? Lalaki nga nang hikap dughan sa salakyan, sinaputi. Grabe. Sige karon lang detalye na. Namit ng mga balita mo naman. Grabe ng pandemic ng istoryahan tading buwisit yan nagsagi pa ka panghikap dughan katabo. Isa dari ka lalaki ang bakal cellphone. Siya yung kasuhan sa kaso nga anti-fencing law. Priso. Kag lalaki nga may tuyo nga kwanta ni may tuyo nga mang bantay bla kag may tirahon da dakpan para karon sa bilakop sang lapas sa PNP dakpan na dala ang armas ya kamo lang aton nga headline ang kauntan sila karon sa aton nga pagpanumbalik sa dili bit lamang badlugay. Radyoman Aldrin Sukinya, Tatak RMN. TYRI Radyoman Report. Patrol 774.
Nabatian makasama mga headlines nagikan kay Radyo Man Aldrin Sukinya standby sa ato sining matag palamati mga detalye sa mga balita gin pang headlines sa ato sining mga tatlo ka mga RMN reporters. Nabatian diri sa ato sining pagpangalagad sa mga nagapamangkot kung sa diin mabakal ang Evergreen Herbal Capsule bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Nga gina-introduce tagi sa inyong Evergreen Herbal Capsule para ini makasama no sa pampabakod sa immune system. Iniya makasama tested and proven nga nagabakod aton immune system. Wala labot sina. Ginapaayo ya pa. No, ginabuligan niya pa sa pagpaayo aton ginabatyag nga mga balatian. Sa malipot nga sugilanon, ginapaayo yan or ginabuligan niya sa pagpaayo aton balatian. Ginapabakod niya pa aton immune system para nga hindi na kita matapikan pa sang balatian. Kung matapikan man kita, nagapanuktok pa lang ang balatian sa aton o kung ang virus sa aton, no? Hindi na makasulod masyado, bangod kay ini mabatyaga na sang aton nga antibodies. Inkwentrohon para nga makapalagyo kag hindi na makabato pa kag makasulod sa aton nga lawas ining mga balatian nga ini. Kani sa ato sining matapalamiti sa aton makauturan ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap ini sang bisan ano nga klase mga kasama sang mga vitamins kag mga minerals kay kumplito sa sasangkap. May sangkap nga amargoso, the ultimate blood purifier, may balunggay. Ang balunggay may kasama amo ni sa ang the miracle vegetable, ang saluyot o kon tugabang, the longevity vegetable, beauty and longevity vegetable, may turmeric, may barley grass, may wheatgrass, plus ang nami kay may ara pagitsa nga vitamin C. So wala labot sila nga bastante na sa vitamin C ang balunggay. May vitamin C pagid nga lakot makasama sa malipot nga sugilanon. Ang halos dako nga porsyon kag dako nga volume sang vitamin C mga kasama ara sa Evergreen Herbal Capsule. Ang iya sini nga function sa lawas ta cleansing, nourishing and balancing, no? Ginalimpyuhan ang aton nga lawas, ginapabakod ang aton nga lawas, kag balansi ang tanan nga parte sa aton nga lawas. So magapabilin nga healthy lawas ta kon bastante kita sa pag-inom sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. May good news kay ang stocks nga bag-o sang Evergreen Herbal Capsule nag-abot na naman, so hindi na kita maubusan stocks pa para mga kasama sa mga taga Capiz, mga taga Rua City. Capiz may ara na da. Sa mga taga Antique may ara naman da. Kalibo, Aklan, Guimaras, and most especially sa mga taga Bacolod kag Negros Occidental. Mga next week may kasama malapos dira sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule na maluwat para sa dugang ninyo nga stocks. Pero naubos na kuno stocks nyo so may ara pa man nga na amat-amat na ubos tong iban nga mga porsyon to sa mga butika gin pangtulungan sa may probinsya sang Negros Occidental, mas especially sa Bacolod City. Ini bilang bulig para nga makabato kita sa coronavirus mga kasama. Patrol 774. Oras na to, nakalabor kita sa 18 minutos na kaligad sa alas 11. Diri sa ato sini nga pagpangalagan magkasama rin pabati ko na sa inyo magkasama ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga barangay kapitan. Leog tabidyo ang tingog ni Presidente Rodrigo Duterte kay para nga mabalaan abi nyo galawag-lawag ko gani pamati na sa kay barangay kapitan Burnok ninyo sobra-sobra na nang imo sila nga pagwaslik puder da daw halos ang aton nga mga pumuruyo hindi nakaagwanta sang ugtas sang katuntuhan nyo da dira sa may barangay Kalumpang sa distrito sang Mulong. Kag hindi na para sa kay barangay kapitan Burnok ninyo kundi pati man sa kay barangay kapitan Dorothy Paes
sakay sa barangay kapitan sang kutob sa mga ginapangakusaran ganyo. Ginareklamo nga mga barangay kapitan nga mga waslik poder ka mo. Ari may kasamang mensahe sa inyo ni Presidente Rodrigo Duterte o parang batian nyo. I want barangay captains, the idiots and the low life in the lower echelons of government. They should know that at least. I may not be really the best, but I want to taste your agony, and I want to taste your humiliation while I am here. Because you are a criminal. Pag nagkamali kayo dito, wala, pasensya. I will ask I will demand your resignation if it really calls for it. I will demand. Now, if we come to a four, well, tignan natin who gets what. Ako, sabi ko, I am already dispensable. Pwede na akong effectively suspended rin. Okay ako. Tapos na ako. Kayong mga yawa, kayo talaga ang iritan ko. Para makatikim kayo ng ayaw ninyong huminto eh. So, mga barangay captain, stop acting like God in your barangays. You are just a human being. I'm sure that you know nothing or little at all about governance if you order into corruption. Kaya kung wala kayong nalaman, talagang nagagalit na ako. Kaya wala akong respeto sa iyo. I have no compunction about sending you to jail or suspending you until the last day of 2 years from now. Para mawala kayo sa horizon. You are already removed from the political horizon. You do not deserve to stay in the government a minute longer. TYRI Patrol 774 Tatak RMN. Ate, batian nyo mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte. Do not act like God. Nugay ka mo sagi sang padiyos-diyos dira sa inyo nga barangay. Makasama ining mensahe nga ni kung nato daw mo amog sa kay ginahimo ni barangay inang kapitan Bornok ninyo. Magluwasin na damo pag inilaman laban sa mga kwan mo. Sa mga nag-react di ka magambal nga John. Diri man sabon barangay John ho palihog. Kang barangay kapitan mo di sobra pa di sa kwan. Barangay kapitan mo di sobra pa di sa kwan sa Diyos matyaga niya daw siyang Diyos di sa kalibutan. Yaning Diyos amon nga barangayo. Amon ginahimo sang barangay kapitan sa barangay Kalumpang. Tawag na ko katig-asang bagoryo sinadan. Patrol 774 Lantawan nyo bla? So, mga kasama, hulat-hulatan nyo nga matapos ini tanan-tanan nga maubos na pang-imbestigar ang tanan nga mga barangay. Mas especially ang mga barangay mga kasama nga ginareklamo. Ginapang kwan subong, ginapang may ara subong sang special nga operasyon ang taga DILG. Mas especially ang ara may kasama sa kwan sa barangay affairs. Si Kwanda, si Dosidinho Blani, mga kasama, no? Ang ginahimo na subong, ginapang tipon ang tanan-tanan nga mga pangalan kag ang records mga kasama sa ombudsman,
record sa ombudsman, reklamo sa DILG, reklamo sa ombudsman, reklamo sa korte. Kutob magkasama sang may mga reklamo kontra sa mga barangay kapitan. Ginapang tipon subong. Kaya mo ning mando karon ni Presidente Duterte ay pang tiponon ini tanan-tanan kag ubuson isa-isa dasig ini nga pagpangusisa. Once nga mapatud-an nga nakasala kamo, magkasama laban-laban pang sipaon kamo ni Presidente Rodrigo Duterte. Sipaon sang tiilya, hindi. Tayo di nga pangkakason kamo sa serbisyo nyo. Patrol 774. Bangod sang sobra-sobra nyo magkasama nga pagbilib sa inyo kagulingon kay kumo kamong barangay kapitan dira. Daw pamatyaga nyo daw Diyos na kamo sa inyo dira nga lugar. Patrol 774. Sana diri magkasama mo ni si barangay kapitan Burnok ninyo dio sa may barangay Kalumpang. Hulat-hulata, may luwas nga may kaso ka na sa ombudsman. Hulat-hulatang kimpo mo. Dali na lang ning pagwaslik puder mo da sa imo nga barangay. Tuduhin oy. Dugay-dugay na hasta na si hasta nang bata-bata mo na nga si Julian Abrasusa na. Madula ng pagka kutso-kutsiray kag pagkalaba sungad dyan sinadira sa inyo nga barangay kung waay ka na sa puder. Abi nyo ba na tubtob sa katubtuban bla ara kamo sa puder raw? Abi nyo ara na kamo permis puder nyo? Kinahambal ko sa inyo magkasama nga kung ara kamo gani sa puder nyo, hinugay kamo kaabusar. Hindi nyo pag-abusare ang ginhatag sa inyo sa mga pumuruyo nga puder. Kay hindi tubtob sa katubtuban, ara kamo dira. Amo nang ginahambal naton magkasama nga kon si Alden Richards pa kag si Maine Mendoza sa Aldab mga kasama nga wala sa ginatawag nga forever. Wala sila tawag nga forever. Basi dugay-dugay. Ara kalanda hala tuduhan mo na nga pangwaslik poder. Huwag kakbalo nga basi dugay-dugay kung huwag ka nas poder. Basi hasta si Julian Abrasusa ikutso-kutso yaman ka. Patrol 774. Si Julian Abrasusa nga daanda nga labsong man sa mong. Labsong. Abi ko ng labsong radyo man na jo. Laba sungad. Laba sungad. Labsong. Parehas din sila nga barangay Kapitan Roberto ninyo. Labsong. Laba sungad. Ang mga kutso-kutsira ka mga kutso-kutsiro. Patrol 774. Oras na ito, may kasama na kalabar kita sa 27 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Dili sa ato sila nga pagpangalaga magkasama. Dali lang nga kay Josephine Imulaga sigura pang tanin niyo si Quinco Saigad Marcelino. Mayang gabi sa mga viewers ta. COVID ka ikaw lang. COVID ka ikaw lang. Basa ko ni. Marlene Mirasol Alian, Carlos Bites Giloxin Jr., si Marie Chris Tanciano, Stanley Jan Casenyas, si Frascoro Colmo, Nilo Labajo, Inday Narciso, si Josephine Imulaga Sigura, Carlos Edwin Espinosa, FP Pinuela, si Teresa Libuon, okay, si Prado Elizabeth, bao naka-evergreen gid siya, si Bats Villa, okay, si Teresa Libuon, Josephine Imulaga, siguro nabasa ko na, Cons Pedregosa, Rosilia Cielo Torres, si Iko Jig Nilab, si Son,
Wilfredo Samugoy. Sa diin kami makabakal nga pharmacy. Kung sa din lugar mo, sir, iliw ko bi kwan i-chat kung din lugar mo may nakay para matudlo ta kung di ka mo makabakal nga pharmacy parte sa Evergreen Herbal Capsule. Okay? Si Bashi Boy ni Bashi Girl. Grabe ba? Bashi Boy ni Bashi Girl, ha? Si Tata Mikmek, Verna Salvilla, si may palaboy na basa ko na si okay. Dugay balik ari pa si Raha Laurel, si Bed Roses, Judel Calisterio, si Kat Shannon Brosnan, nga hindi tanan nga adlaw kay Bornok puro lang Lunes. Sakto gina. May Martes pa, may Merkulis. Si Bimbe Bartolome, Estos Imelda, Gilbert Garcia, sila niya halaka Bornok. Si Jonathan Albor Crisostomo, si Steve Martin Bidunya Faniga Senior, Labsong Laba Sungad, si Jessica Cordero, Joel Brenguela Ropicio, nabasa ko na ni mga members ng patrollers, Remen Patrollers, kag si Marie RJ, si Watching, si Marinette Ricania, si Bibi Labs Reyce Gilos, may gabi radyo man ko kapulo, John Kapulo siling ito sa tanan-tanan nga Kapulaw, sa kay Cheryl Wilds Furniture Shop para sa dinto, okay. Si Maricon Aguilar Chua, Jennifer Aguilos, Edna Imuhal, Laila Altelio Hiroche, si Uto sila kadlaw sang labsong ko nga abin ko nung labsong Kenneth Siho, Arlene Gayuma, Sandy, si Clea Rich Bonifacio, okay, si Maria pa Aripade, okay, Jomar Besa Soperal, Joel, okay, nabasa ko na, si sino pang Y, Rose White, ari kami sa niya, good evening, monitor kami diri sa Bacolod, keep safe and God bless, thank you. Pa-shout out Sir John siling ito. Tanong i-shout out ko na kayong imong ngalan di inchik. Si Edna Niyog Pormilda, Toto Onel Oberio, Giancarl Igamin, Arlene Gayuma, si Bayutas Roth, Jules Tagulimot, Gigi Rose Lides Magayas, Jane Esmeralda Sarsia, Laila Figueroa, Perbindido, si Chandler Valencia A. Dilaon, Dicina Gamino, Jane Esmeralda Sarsia, si Estos Imilda, nabasa ko na, Jodilyn Tabarnero, mo gali ni, si Jodilyn Tabarnero, gali ni ngala niya, inchik. Si Nino Marie, ano to man? Okay, huwag ko malagas ba? Okay, sige si Kaalim M. Kimbibs. Okay. Ay na, sige, iban pa, balikan ta karon diri sa ato sa si St. Clair Galindo. Pagli ka pamati man diri sa ato sini nga pagpangalan. Patrol 774. Sa ato sini makauturan nga pangita sang kampiyon nga mga furniture, lagaw kamo to sa Furniture Trends, ha? Ang Furniture Trends may kasama ga baligya sang tanan nga klase sa mga furniture, no? Tanan-tanan gini nga klase sa mga furniture, either mga mga bangko, lamisa, mga sala set, bedroom set, mga tanan-tanan nga klase sa mga furniture, basta di kalidad gani kag inang di kalidad kag inang durable nga klase sa mga furniture. Radyo man
tanan-tanan na ara nyo makita sa furniture trend. Hindi ka mo to makautang, mayara sila nga home credit, mayara man sila nga gabaton sang credit card. Mayara pa nga zero interest. Gani sa ato siling mga tagparamati, gapangita sang kampiyon nga mga furniture, lagaw sa furniture trend. Ang furniture trends aron napamtang sa Maydalan sang Corned de Leon, Valeria Extension, Barangay Nunoy City proper. Magkalipat furniture trend. Patrol 774. Oras naton magkasama na kalabor kita sa 35 minutos na nakaligad sa alas 11. Diri sa ato siling nga pagpangalagad sa kita sa iban pa nga mga issues. Diri sa ato siling nga pagpangalagad inang sa mga mahilig magkapi-kapi, mga kapi-kapi tari grodo Radyoman Radyoman Panso, Yay Panso, nga pita. Kaway-kaway da sa mga mahilig magkape, kaway-kaway. Ariwa. Wow. Sa karamitorn. Di ba? Sa karamiton kaya sang kuano? Kanamit kaya sang life extension coffee mix, no? Ang ginainom ko nga kape, life extension coffee mix, pero yang nga ganin niyo, ang tasa ko iya sang evergreen ibal capsule. Sige lang nga, importanteng unod ya, life extension coffee mix. May evergreen ka na, may life extension ka, pasos nano pa naman. Evergreen makasama, pero kung kape ganiti, life extension coffee mix. Ang life extension coffee mix, may kasama, may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract, plus may vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Hindi ka makatilaw acid. Sinikiway ni Kwan, may acid. Kaya wala sa caffeine. So, makabulong pa ni sa aton nga mga ginabatsyag nga baratian, no? Life Extension Coffee Mix, ha? Kag, tuduhin yun dayon inom pagit sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, mga kasama, sa mga pagtuon sang mga eksperto na to, sini nga mga kauturan, mga scientist, kag mga expert nga mga kauturan na to nito sa nagkalalain nga mga inang universidad sa Estados Unidos. Nagapakita makasama nga ang tao nga bastante sa pag-inom mga kasama sang vitamin D3 hindi na gawa dali-dali nga matapikan sang balatian nga kanser. Mga kasama kay nga ang vitamin D3 nagabulig ini sa ginabatuan or iya sini may kasama nga gina-prevent ang pagdevelop sang cancer cell sa aton nga lawas. Nga na siya. Kung nga mga kasama nga kinahanglan naton nga maggamit gid sang vitamin D3. So ang Life Extension Vitamin D3 ang aprobado sang BFAD mga kasama kon sang FDA sa Amerika kag FDA diri sa Pilipinas. Duwa ni saya gani sa aton nga mga tagparamati Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo sa mga butika ha, malapit sa inyong nga lugar. Patrol 774. Sa mga nagapangita sang kampiyon magkasama nga inang balanyos, basta balanyos gani ang paghambalan. Yari tilawin ninyo ang ang ginatawag nato magkasama nga Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil magkasama ang maayo ini nga balanyos para sa pananakit sang lawas, likod, hawak kag barikawang. Testingin nyo magkasama ha? Ang Nance Liniment Oil. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Kag kung nagapangita naman kamo sang kampiyon nga vitamin C, ari ang Doc 3C. Ang Doc 3C mga kasama, no? Base diri sa inang ato sini nga pag research nga ang Doc 3C vitamin C gid. Kay ang Doc 3C vitamin C isa ini ka sodium ascorbate vitamin C 600 mg capsule, no? Ini may kasama
ang Doc 3C vitamin C makabulig ini sa pagpabakod sa aton nga immune system. Actually makuha taman ang vitamin C sa mga prutas. Galing ti mga prutas subong radyo man Joe pertik mahal. Bakal kay sa kabilog mansanas subong susmuryo ni sa kabilog mansanas 25. Di mga kasama, hindi mo pa na makuha ng tanan-tanan nga volume sa vitamin C sa isa lang kabilog mansanas. Damuon mo ginakaon sa mansanas ya para makuha mong bastante nga vitamin C. Pero, ari may kasama sa Doc 3C, isa lang kakapsula, bastante na kay 600 milligrams na saw. Ang namin ni siya kay alkaline siya, maayo ini para sa lawas ta, hindi acidic, no? Di kalidad kay puro crystal powder ang unod sa kada kapsula. Kag bangod kay ginasaligan sa market, mga 8 years na siya, mga kasama nga epektibo, naupod ni siya sa Consumers Choice Award sang 2015, kag Asia Pacific Award sang 2017. Tapos ang winning company sini amo ang RRAF Marketing Corporation, ang company nga gin-recognize sang 2019 Golden Globe Awards, no? Tapos ang nami pagid kay nabalaan nga maayo sa nga klase sang food supplement distributor bangod maayo ang produkto, no? Gani para makasiguro kita mag-Doc 3C na kita. Ang veterano gani epektibo. Doc 3C vitamin C. Patrol 774. Sa ato sining mga kauturan, no? Check na to na mga pila na ka mga detalye sa mga balita na tipo sa ato sining patrol. Leog ta video. Unahon ta mga detalye na sa mga balita nagikan kay Radyo Man Flo Consumo na Barite. Mga detalye na sa iya sining magin pang headlines di sa ato sining pagpangalagad. Mayong gabi kay Rish Bilan, kay Lisa San, sino pang way ta mabasahan di? Joseph CJ Gimaras, si Jocelyn Calad Calyada Gabayuyo, Steve Martin Bidunya Faniga Senior, daw si Josephine Imulaga Sigura, malabok masasang kape. Si Bax Villa, si Fe Capada, kaway-kaway, kag si PNR Juwawo, maayuha bumasa, oy, si buwana kang animal ka. Amo ni sang kwan, si Valenzuela FF, mayang gabi, si Mayumi Chan, mayang gabi kuno sa tanan nga mga tagapututan sa Family Puchero, si Roselia Cielo Torres, mahigop man sa. Si Raha Laurel, kaway-kaway sa mga ano to, Teresa Liboon, Jonathan Albor Crisostomo, Rene Milyapis Nangkel, Alin Gayuma, si Day, okay, nabasa mo si matulog niya si Kuano, si Coret, si Day Coret Hipiliano do matulog. Si Marilyn Buena Fe Fernandez, may gabi man, kag si Teresa Liboon. Ayos o sige. Ayos, o sige. Mga si Rene Milyapis Nangkel, mayang gabi si mo bugo. Sabi mo, mayang gabi si mong bugo. Sabi mo, ikaw lang sabi mo, ikaw lang kabalo. Abi ni mo, ikaw lang kamao musultig si buwanong bugo ka. Patrol 774. Check natin magkasama report yung informasyon lagi ka na kay Radyo Man Flo Consumo Navarite. TYRI Radyo Man Report. Ang mga balita kag mga impormasyon nginyo mabatian kinadulong sa inyo sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule. Isa diri ka bypass operation gipatigayon sa may distrito sang Arevalo, 5 tanan ka gagmay nga bulto sang suspected shabu kag isa ka dako nga bulto sang ginapatian illegal sini nga droga ang nakompiskar sang katapo sang pulis. In patigayon ang ining bypass operation,
kay nasang hapon, no? Dira sa may barangay Kalataran sa distrito sang Arevalo. Diri na tigayon diri Radyo Manjon nga madakop pinagi sa bypass operation ang ining si Ronald Sabarillo. Ronald Sabarillo, 35 anyos, residente man sang amo man sining barangay. Nakuha sa kay Sabarillo ang 5 ka mga plastic sachet sa suspected or 5 ka plastic sachet, no? Pero lagko ni kag isa pa kay dako nga bulto sang suspected shabu ang nakumpiskar sa sining kay Sabarillo. Yan pa kayo ning bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit o kon RDEU. Kag dugang padring na recover sa kay Sabarillo ang bypass money nga nagabutaran sa makapin 15,000 pesos. Kag ginabanta naman diri nga makapin 700,000 pesos ang mark value sa na-recover sini nga illegal nga droga sa ginkandak sini nga bypass operation sang RDEU dira sa may barangay Kalataran sa distrito sang Arevalo. Sa dugang naton diri nga balita kag impormasyon, ginaserbihan man sang warrant of arrest sa kaso sini nga murder ining si Mark Perez Ilimor. Mark Perez Ilimor, 23 anyos, residente sa barangay Kaninguan, Lambunaw, Iloilo. Inserbi ining warrant of arrest takna alauna kay nasang hapon dira sa may poblasyon Ilawod, banwa sang Lambunaw, Iloilo. Pinagi sa sining warrant of arrest nga ginpirmahan ni Honorable Judge J. Malin Caunilio Tarol, Regional Trial Court sang 6th Judicial Region sa banwa sang Haniway. Kagwaay diri may ginrekomendar nga bail bond batok sa sining persona nga ginarestar pinagi sa warrant of arrest na si Mark Perez. Kag subong man ang ining warrant of arrest ang sirbe no or pirmahan sa tong Hunyo 29 sa sinilanggid nga tuig. Karon narana sa kustudiya sa Lambunaw Municipal Police Station ining si Mark Perez kag magkapangatubang sa napitan sini nga kaso. Samtang sa dugang natundri nga balita kag impormasyon patigayon man ang isa sini ka bypass operation takna alas 4:20 sinilanggid nga hapon dira sa may barangay Balabago sa distrito sang Haro. Serbihan o conduct ining bypass operation batok sa kay Cristobal Parino, 26 anyos, sang barangay Mohon sa distrito sang Arevalo. Nabaklan sang bypass item ang ining subject sa bypass operation kag natigayon nga makuha pagdiri sa iya ang 3 ka plastic sachet sa suspected shabu sa balor nga 1,100 pesos, no? Natigayon man nga na-recover ang dugang sini nga mga drug paraphernalia kag subong man cellphone, isa ka motorsiklo kag subong man ang ining kiluhan, no? Kag natigayon man na-recover ang ining kwarta dugang nga 3,300 pesos o kon 3,300 pesos. Kay so karon sa Lakapsel sang Haro Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga napaglapas sa Republic Act 9165. Sa katapusan naton diri nga balita kag impormasyon ginserbihan diri sang warrant of arrest man ang ining persona, no? Matapos nga ini siya ang ginaserbihan sa warrant of arrest takna alas 5 sinilang nga hapon dira sa may Ongka Haro. Karin dakop diri ining si Danilo Ligaspe sang Zona 1, Barangay Airport sa distrito sang Mandurriao. Matapos kini siya ang ginaserbihan sa warrant of arrest sa iya sining kaso, no? Kag ini siya ang may ara sang gindokumendar sini nga bail bond na naglabot tanan sa makapin 6,000 pesos, no? Kag may or detain karon sa Mandurriao Police Station ining persona nga si Danilo Ligaspe. Kag subong man sa katapusan na tondring balita kag impormasyon, may isa man diri ka lalaki nagreklamo sa bahin sang Mono Police Station, isa ka minor de edad. Matapos gini siya ang ginsumbag, no, dira sa may poblasyon Molo. Kag way pa diri matumod ang nagsumbag na lalaki si Misaya, samtang ini siya ang nagalakat dira sa nabitan sining nga lugar. Pasado alas 3 sinilanggid nga hapon. Kag ini siya nakaagom sa pilas sa nawala sini
nga guya. Amo na mga balita naton, kamong impormasyon, Radyo Manjon, sa pagpakalagad siyang programa Patrol 774. Mga balita kay impormasyon, ninyo na batian, ginadulong sa inyo sa Kalawan, sang Life Extension Kape Mix with Vitamin D3. Yari ninyo ginulat ng kape, manamit, mahamot, yung ginimo pagi sa pagkubinar, sa pinasay nga health benefits sa tatlo ka powerful nga mga ingrediente. Kada ka makasama, naginom sa pinakaunang kape ng vitamin D3, Life Extension Kape Mix with reishi mushroom extract, mangosteen fruit extract kag vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Mabakal sa mga botika, malapit sa inyo nga mga lugar kag subong man sang Tatoy's Manukan and Seafoods, no? Ang Tatoy's Manukan and Seafoods bukas na nila sining nga branch nila sa may Atria Park kag subong man ang main branch nila sa may Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. Ginaprangyan ni Konsiyo Consing Espinosa. Kag subong man 50% lang ang makomodar ng mga customers para may ara sang pag-obserbar sang social distancing. Kalawi, ang mga specialty sang Tatoy's Manukan and Seafoods kangay sang native lechon manok kag lechon baboy. Kag subong man mga seafoods kangay sang baked talaba, baked scallops kag sinabawan nga mga isda. No, sa liwat, Tatoy's Manukan and Seafoods. Kasubong man, kung nagapalang alay inyo kalawasan, namin kinyo banyusan Radyo Manjon, no? Sang Nance Liniment Oil, no? Ang pinakapuro kag pinaka-epektibo nga panghaplas herbal Nance Liniment Oil. Mayo sa arthritis, rayuma, varicose, palamoy-poy, kag palamanol, palanakit sa kalawasan, kag na paralisar nga mga kugatan, no? Aryo, Nance Liniment Oil, mga kabyanan. Pan no? pa na, nami pa na sa inang ginakuan kabla, ano ganini, napilasan kabla? Oo. Ka mapilas ka, butangan mo sang Nance Liniment Oil, kulpa, dugo irayon. Swerte, no? Tula, dugo, untat. Untat. Hindi mag-kwan, hindi magbuhatanan, no? So, pwede ni pangaplas sa mga nagaubo, palanakit sang liog, naundan nga mga bali, no? Kagasubong man, sa mga amo na siling mo, sa mga nagadugo nga pilas ba, yan ni patugunon kag pontaton, no? Bubuy lang sang Nance Liniment Oil. Kaya sa karon nga tiyon, sa rainy season, nagauso man ang dengue. Isa sa mga sangkap sang Nance Liniment Oil, amo ang NEM3, epektibo nga mosquito repellent. Kag subong man, para hindi ini pagkadton sang lamok, maggamit sang Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil, ang produkto herbal sang produkto sang Herbs Medical Pharma Corporation kag aprobado ini sang FDA. Mabakal ini sa mga borika malapit sa inyo nga mga lugar. Lipat ka sa RCL Alternative and Health Food Center, mabakal man na. Araman da. Dito, pertik bakal sang Nance Liniment Oil, pertik bakal glino. Siyempre daw ginakuan lang. Kuan abi kagkapin pa subong tigdilingge abi. Oo. Di may insect repellent na siya. Oo. So, makapamanyos kasi na, ang labok hindi palapit. Sila sa nga lamok, makadto sa imo nga panit. Panit? Pag panimahoy, pag-abot siya, palapit siya. Baw? Ilagyo sa... Paglingin-lingin sa ulo niya, hindi na siya kalupad, harap pa sa panit mo. Oo. Pasyon mo sa doon. Nance Liniment Oil, available madalas sa may RCL Alternative and Health Food Center. Ay, kabot buot kaya sa aton manager, no? Arada ang kwan, RCL Alternative and Health Food Center, arada sa kwan, arada sa Mabulo, Delgado. Oo, arada. No, narada. Drama na mabakal ganing Evergreen Herbal Capsule. Siyempre, Evergreen Herbal Capsule lang niya. Duwa ka kapsula ka sa aga, duwa sa gabi. Ayos na. Mind cleansing, nourishing, kag balancing. Hindi ka pa nakita sa klaseng nga herbal supplement man. Bago siya, pero epektibo. Tingala, magkukakobsan stocks ang RCL sang Evergreen kay perte ka bakal nga daan man yung kata. Mega pamangkot sa akon siling niya, John. Ano? Siling niya ga-inom kagin sina sang Evergreen niya basi wala man. Asas? Way sa kabalo nga adlaw mo nang inom ko. Kag way sa kabalo nga dira nagnormal ang tanan-tanan ko nga laboratory test. Kay sang una may ara ko sang una nga inang fatty liver kabalo ka sang bata pa ko abusador ma ko mong. Gakaagan sa ilimnan. Tapos ang sigarilyo ko panigarilyo ko 3 kakaha kulang sa isa ka adlaw. Sabi no? Oo, sindi ko sa una sa sigarilyo. Dalang ko himo sigarilyo kula na mo. Kula imo sigarilyo. Ang pinakauna ko nga gintunan sigarilyo puti.
Puti. Tapos nagsaylo sa pula. Tapos nagbalik sa puti. Tapos nagbalik naman sa pula. Daw? Tapos nagbalik naman sa puti. Hmm. Tapos nagbalik naman sa pula. Ang guwaya pula puti. Ako naguntat naman ko sa Girilyo. Tamaran ako. Karon pagka bangod siyang abusar ko sa akong nga kagalingon, nanukot sa pag-edad ko 40 nanukot. Wow. Amo to kung nga ginutatan ko na sila. Bakon mo na nga may fatty liver ka na, pagkatapos ang mga lipid profiles mo hindi na normal, ang imong blood sugar level do nagaamat-amat na gawa taas. Oo. Tapos ang akon nga inang kolesterol sumaka pagid. Taas. Taas man. Kapos blood sugar mo. Blood sugar ko ti sugod sa to. Tinuduhan ko nga inom sa kwan. Gihatagan ko sang doktor ko sang maintenance na para sa high blood mo. Ti subong mga 3 na grok tuig ay Wow. nga wala na nakon ginainom mga akon nga para sa akon nga kolesterol para sa high blood. Kay hambal sang doktor sa akon sinano ning imo na tabo ni lingko nga haw. Siliya nga normal na ning tanan-tanan. Hindi lang kundi sa una nga best in man normal siya. Sige ho niya pa na, niya sige na maintenance mo. Ikaduha nga laboratory test naman. Normal man gyapon. Siya sige ha pag gyapon maintenance mo. Pagka ikatatlo nga laboratory test normal man gyapon. Wow. Sila nga panghaboy ng mga ang imo nga mga ganin na niya ginhatag ko simo lang nga mga resita na. Oo. Nga ipanghaboy na basurahan din na kinanglang bakal ka sa imo maintenance. Hasta subong why na? Why na? Mga 3 years na yan nga why kuya gainom sa akon nga maintenance nga bisan isak bilog why na gid ya? Kasi sino na lang ba ginainom mo, be? Evergreen. Amo na yung the best niya sa Evergreen, no? Kay tanan ibalik yan normal mo. Kag ang mga sobra ginabuinan yung nga daan, yung mga sugar na amo na istorya mo, cholesterol, ang sobra nga asin lawas ta, sobra nga katambukon, laway man sobra tambok Awa. laway. Tapos laway katulukon, tapos sobra nga creatinine. Kidney damage gali ni Radyo Manjon ang dulot sini. Grabe, ang sobra nga acid po amo gini nagkapadula sa ako no. Acid na. Ang acid. Lingin ulo mo tapos digwa ka gay kalitin. Gabutod pa mo tiyan, sakit pa mo ulo. Tapos ulcer pa gid. Tapos amo ning delikado. Ano? Ang constipation ni bla. Aba, mother of all diseases na. Amo ning grabe Kaya ito yung mga kulang sa lawas ka, duwangan pa gid, no? Mga vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa, no? Amo na mga makuha na ton, nga mga benepisyo sa Evergreen Herbal Capsule, no? May mga 7 ini kasangkap, no? Turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barleygrass, kag vitamin C. Kani sa ton mga kuturan, no? Testingin nyo, tumari, sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule, nagalimpyo, nagatabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton nga lawas, gintingog ka persa sang 7 para ikayong lawas kompleto nga benepisyo. Aprobado sang FDA. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw ang inyong katimbang sa ikaayong lawas. A quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Basta produkto ni Doc Crispinico, sigurado nga epektibo. Mabakal sa mga butika dira sa Banuasang Santa Barbara, Iloilo. Mati ka mo da, Santa Barbara, sa Shams Pharmacy, sa Uton, sa AVP Pharmacy, sa Cure Center Drugstore, sa Tigbawan, sa Niknik Pharmacy, sa Butika Carmen, sa Gimbal, sa King Pharmacy, sa Miagao, sa Kingly Pharmacy, sa Paramasya Elna, sa San Miguel, sa Soliva Drugstore, sa Salis Pharmacy, sa Limudyan, sa Kabatbat Pharmacy 1 and 2. Sa Leon, kay Marie Lorle, no? Sa Lorle Pharmacy. Kay Marie Lorle. O Marie na to na. Kag sa Sara, sa Evergreen Center beside sang Sara Glass. Kag sa Tagawag Gimaras da, mabakal nyo da, ang Evergreen sa Umali Drugstore dira sa Buenavista Gimaras, kag sa San Miguel Hordan Gimaras dira sa Camillion Graphics sa unhan lang sang St. Joseph School. Kag sa tanan nga branches sang Sincere Drugstore dira sa May Bacolod City kag sa Negros Occidental. Evergreen Herbal Capsule, mga kabiyanan. Ano be? Anong good news mo dabi sa Evergreen? Good news? Good news?
nagabot na ang dako nga stock sang Evergreen Herbal Capsule. Tanan nga supply sa bilog nga Western Visayas maka-supply na. Grabe. Pero, may bad news. Anong bad news? Duwan na lang kapsula akong bilindi. Ate, hindi na bad news kay may kuluwaan ka naman nga good news. May good news, may kuluan. Oo. Balang ko, aradasin mo. Oo. Evergreen Herbal Capsule. Mayong gabi kay Doc Respinico, kay Doc Leo Amos. Mayong gabi sa aton sila nga mga certified naturopath practitioner. Noon kay Doc Respinico, si Doc Leo Amos. Mayong gabi lang da. Kag siyempre sa aton kumpare, amigo ta, Dr. Hector Espinosa, matigiri subong to. Mayong gabi lang da si mo, kay Mama Richo, kay Isya, kay Ninya, kay Max, kay Nay Kunsing, kay Tay Tatoy nga nagapamati. Gabi-gabi, dire sa aton nga panagtudunan na dimensyon sa Patrol City 4. Kagay kwanda, Jeribanyes ang Mandoria Public Market. Salamat sa pagpamati. Kasama mo sa RMN Iloilo, Radyo Manflo, Konsumo, Navarite, Tata Carmen. TYRI Radyoman Report Patrol 774. Oras naton magkasama na kalabor kita sa Inpunto, las 12 na. This time, sa ilo kita sa mga balita, si Radyoman Francis Julio Tadyo, para nga makaduludritso na ta. Para makasigi-sige na ta mga kasama. Maubos ta mga balita, magkasama builog mga dadulong sa inyo sa kalwan sang Nance Corn Coffee. Ang Nance Corn Coffee may kasama, magabulig sa nagabutod sang tiyan. Nagapigado ang o mayara kita nga migraine. Kag mga nagapabakod masato sila nga immune system. Nance Corn Coffee, mabakal nyo sa mga butika. Kag mga kasama ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Bangod ka may-ari inim kasama nga gindugang mga sangkap. Pero sabi sang Amarguso Balungay ang ining Santon o kon mangustin. Kag mga kasama may spirulina plus ahos. So para sa mga may high blood, may diabetes, kag mahikong dugo, Santon Plus Gold, mas pinapitibay, mas pinabisa, mas pinahusay. Nabakal nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Mga detalye sa mga balita nagikan kay Radyoman Francis Basco. TYRI Radyoman Report. Top two most wanted persons sa Lambunaw, Dakop, sa barangay Kaningwan, Lambunaw, Iloilo. Si Ray Lindanan, Ilimor, 30 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang may tipikinyo Lambunaw, ilala ini nga, o kung ginkabig ini nga top two most wanted person sa Lambunaw, gin aristar sa bisa sang warrant of arrest sa criminal case number 20-0065 sa kaso ng murder na ginisyo ni Judge Gemaline Paunilio Tarol sa RTC 6 Judicial Region sa Haniway, Iloilo with no bail recommended para sa iyang temporaryo na kailawayan. Ang ining wanted person ang aranakaroon sa Lambunaw Municipal Police Station para sa nakakaigo na disposisyon. Dakop man ang lalaki na may kasong act of lasciviousness. Ang subject diri si Edrin Apiliado Igaversa. Edrin Apiliado Igaversa, 56 anyos, may asawa sa Kabilawan, Barotac, Nuevo, Iloilo. Mga alas 3 kina sang hapon, sa man yung lugar, inakot ini sang mga katapos ang Barotac, Nuevo Police Station. Mga agi sa visa sa warrant of arrest, nga may criminal case number 4044 sa kaso nga acts of lasciviousness. May 36,000 pesos ini nga rekomendado nga bail bond para sa iya temporaryo nga kailuwayan. Kaya naman ka sa paginakop sa Barotac, Nuevo Police Station. Sa Pabia, dakop man sang element sang Pabia Police Station sa pagpuno ni Police Major Jojo Tabalok ang isa ka babae sa kaso na slander by deeds. Ang subject rin kay Miriam Bakabak Eagle Yorgan sa 60 anyos kagat mula sang purok 4
pabiya Iloilo subong hapon dakop sa man nga lugar sang aton nga mga kapulisan. 18,000 pesos ang rekomendado nga piyansa para sa iya temporaryo na kahilwayan. Top 10 most wanted person, municipal level, dakop sa mismo gisabihan sa warrant of arrest sa sulod sa BGMP District Jail sa Bagumbayan, Gimbal, Ilo, si Eddie Mongcal Igrantos, 54 anyos, may asawa, kag taga-Damilisan, Miagaw. Ginsabihan sa Miagaw Municipal Police Station sa kaso nga rape with carnal knowledge ang ining subject person nga nahunong man mismo nagla sa sulod sang BGMP sa Banwa sang Gimbal, Sidugang nga kaso sining kaso nga ginapatong sa iya sa kaso nga rape with carnal knowledge nga napitsahan June 30, 2020. No bail bond recommended sa sining kaso ni Eddie Mongcal. Sa dugang natin nga balita, lalaki nakuhaan sang pusil nga sa may Barangay Lopez Haina Norte, La Paz. Ang subject rin lalo sa kay Cyrus Berganyo, Susal, 37 anyos, soltero, kag sa Bitoon Haro. Ang ini nga lalaki ang nakuhaan sang homemade caliber 38 revolver na may 3 ka-live ammunition sa iya na cylinder. Ara naman karon sa posisyon sang police station number 3 o La Paz Police Station para sa proper disposition. Ang barangay kapitan, 2 ka barangay kagawad, kag 1 ka barangay sekretary, sang Tansa, Timawa, Zone 1, ginpasakaan kaso, sang CIDG. Ang mga respondent, igala kay punong barangay, Reynaldo Lorenzo, Isabales, barangay kagawad Marlon Ledesma, barangay kagawad Olivia Oliano, kag barangay secretary Maria Loni Robles, tanan sang barangay Tansa Timawa Zone 1. Diyan na filean sa kaso sa Prosecutor's Office subong adlaw sa kaso sa pagbula sa Republic Act RA 3019 o kon na Anti-Graft and Corruption Practices Act kag RA 11469 Bayanihan to Heal as One Act sa sining 3 o kon 4 ka mga barangay officials. Ang ini nga kaso nag-umpisa sa nakalabot sa reklamo sa civilian informant sa aton CIDG Iloilo Field Unit dahil ini sa reklamo sa anomalya sa pagpanagtag sang social amelioration program sa tanan nga mga irregularities no sa reklamo sa social amelioration program ang ginaimbestigaran sa CIDG on inyo iniidangop sa ila opisina. So ara naman na ulat man ang sabat sining mga opisyalis sa ila depensa sa sining kaso naging pasaka sa ila. Buwas pa sabton taning barangay kapitan. Roger that. No? Subong, ari pagid isa man ka kaso ang barangay kapitan sang barangay General Hodges, si barangay kapitan Teresa Uy, kag ang iya nga back chairman Manny Manalang, yun pailan kaso sang 3 ka mga barangay kagawad, Edwin Javier, Arnie Luminario, kag Lester Das Marinas sa kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act, violation of RA 673 Code of Conduct of Ethical Standards sa Public Officials. Ari pagid mo pagid ni. Oo, nagdamo niya kaso ginasampaw sa ila. Ari lang konfirmasyon ni Barangay Gawad Edwin Javier. Porsyon na ganay ha. Edwin Javier. Kagawad nag-file niyo si Kapitan ninyo Teresa Uy, no? Saan kaso sa pusa? Sa nakita namon, ang unang beses ni ang presyo niya, hindi kami konforme.
Ano na yung budget? Roofing o barangay hall ni siya. Pro Inobraya, construction, rehabilitation of multipurpose hall for evacuation center. Ako na. Patilaw lang yan, Radyo Manjon, no? Porsyon na anay na, buwas. Porsyon, ang buwas ulangan natin. Unahon tani buwas ha. Kay ang gusto naton buwas pabati naton kay dapat pasabton ta manis kapitan para mangin fair aton presentation. So porsyon lang anay ni. Roger that. So unahon tani buwas sa gabi unahon tani kay Okay. pagkat para nga makadiretso kita kay grabe ni kadlik kuan mong amoning problema sila subong kay nga si President Duterte nagmando nagkuan na pagwa na statement to nga pangbakulon gini sila tanan kutob sa mga nagapahari-hari sila barangayo. Yes. So, 3 ka barangay kagawad ang nagpasaka kaso ay Barangay Kapitan Teresa Oy sang General Hodges City proper. Ang dugang ini nga mga impormasyon kaga detalye ano bala ang ugat sining kaso na matian sa buwas nga presentation naton. So, madula natin yung mga impormasyon balita sa Patrol 774 pinadulong sa inyo sang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibong herbal supplement nga may sangkap na turmeric, malunggay ang palaya sa liyot with grass, barley grass kag vitamin C. Hindi yung mga sa pito para sa kayong lawas, kompleto ang benepisyo. Nagalimpi, nagapabakod, kaya nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas, aprobado sa FDA, Equality para Docking Alternative and Health Food Center. Nabakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Basta produkto ni Doc Hico, sigurado, epektibo. Sa tanan natin yung mga driver na nagabiyahe sa Bilog Luzon, Visayas, Mindanao, gamit na sa Mega Man Herbal Capsule. Inilang epektibo sa inyong mga obra, kundi pati sa paglabing-labing kay misis. Kaya sa protection tagid sa matalan niya mga kalalakihan nga summa sa stress sa ila trabaho. Sa Mega Man, tanan niya problema sa kalalakihan kapit-pagid ng prostate, wala gana kay misis, maislan sang kabaskog kay pagka-agresibo. Mega Man Herbal Capsule, hindi walang kakapsula kada adlaw. Ang higato abis sa Funeral Homes and Company Crematory nga may branch sa Balabago Haro, Tansaging Baligbaras, Iloilo kag Bacolod, nagahatag sang libre nga serbisyo sa mga indigent naton nga mga pumuluyo sa syudad kag may ara man sila sa nga programa sa city government natin makik-angon lang kamo sa 3291562 0999-927-8989. Diskubrihan man ang Pila Columbarium kag subong man ang Higato Abesia Field Plan. Ang Pilawi open na gid sa franchise may ara kita subong 35,699 lang may built business ka na. I-submit lang ang ngalan, location, contact number, kag kung pila ka stall, contact card ang gusto nimo. Kag telephone number 0951-646-5714. Pakita lang si Fred Nino. Ang Milk Pico, Pilawi. Para sa Patrol 774, kasama mo sa RMN Iloilo. Radyo Man Francis Basco. Tatak, RMN. TYRI Radyoman Report Patrol 774 Oras na ton may kasama na karabari kita sa 12 minutos na karigad sa alas 12. Bahaw, kagao na ba? Check na ton may kasama ang mga detalye na lang ha. Last na lang na ya sa aton nga mga kwan, nga mga viewers sa mga nagahulat da sang saot ni asang kwan sang Turagsoy ni Parar na. Sakay Tito Edwin Buinala Truna mayong gabi man. Hulat man ni sa sang Turagsoy nga linagpang. Ay, check na ito. May kasama mga detalye na sa mga balita nagikan kay Radyo Man Aldrin Sukinya. TYRI Radyoman Report Ito sa lalaki Sir John ang dakop, din sa puti. Pagkatapos siya ang nangikap sa babae sa Haro sa Puyo ang salakyan lang. Sila din lamang ang kabilang tabo ilang insidente. Pagkatapos ining babae, may tilo sa niya siyang dalaga. Hindi ka lang pahingat lang ngalan niya. Pero ini siya, nagapuli sa distrito sa Haro. Paglabot rin sa may tulay, sa may tulay, bala pa ubos sa mall, sa lapas. So, dragi sa gudan sa lalaki ang papangalikap sa babae. Nakainom, mabing lalaki. Pagkatapos, linikap niya ang babae. So, nagsumparisyon natin, dugang gid. Pinaglunta rin ang promotion. Nagpinapungulay ang duwa. Pinapungol ang suspect na lalaki
Nga hikap ba? Nabato man sa. Dahil ito wala sa may mo, yung resibo tong ang lalaki, nga nagasita siya, kasi kalaway lang taon nga sa salakyan, ginahikap yung babae, yung mga pasayro pangapod. Yun nga ginanta diri ang pag-linaway, respondihan sa aton katapo sa pulis, lapas PNP, kag sida mo pasayro, dahil sa jeep, para sa biyo, yung isang lalaki, nag-react yun, kaya ito nakita, agad mo. No, hindi mabatas lang ang babae, ginahikap lang. Nga kulbaan ang babae, siguro ito dahil magkuhan, kaya magreklamo. Ha? Sang nagabot ang aton katapo sang pulis. Yun tumangkot kung mag-alos lang doha. Yung isang lalaki, nagkilalahay lang sila. Kilalay lang. Hindi silang nobya, no? Kilalay ya. Pero ginhikap ya, kilala ya, kaya kumo kay kilala ya, ginhikap ya. Ginhikap ya. Kita mo nun sa katunto. Yun yung rason. May ara na hindi ba lang mga jeep na salakyan subong may ara na nga partisyon kay tungod sa ginatawag naton nga physical distancing? Ito yung ginhitak. Yung kayo ito ginagtamwa sa bala. Ay katunto. Ginagtamwa ito siya. Pero ginhitak. Teko din na kastiguhan. Tabok lang nga natin. Hindi ka batas lang sa litika ng babae. Yung babae nga daw, nagkakakuan man, nagkakabaan ng babae, kaya nagkalika mo siya. Pero, samtang galikaw ang babae, sige na nagdutlot sa inyo sa mga lawas. Pag ang kamot siya, pinakuan siya, sa kumalagid ng babae. Kay Moriones, oh. Hindi mangkot sila. Kaya ang babae, kung mareklamo, nahuya ang babae, nga kasi pagkang lumalita sa radyo block, no? Hindi sila nagreklamo. Ang ato ng mga pulis, hindi naman maglakop sa suspect ng lalaki, kaya ang babae mismo, hindi nagreklamo sa iya. Kaya nagsakay lang sila sa Haro sa Tuyo, sa diretso sa sa may distrito sa Haro. Inasaksiyan man sa mga tricycle driver na nakaparking ka. Ang wala sa mga komosyon na makmo mga 10 minutos sila nagpundo ba? Sa may likuan ba sa lapit sa may tindalapas. Pero galing kita na kasiguan ng lalaki. Saan pa rin niya nga pasahero? Siyang Haro sa Tuyo sa dyan. Diba natin rin naman ito sa mga isang pulis sa lapas PNP, isa diri ka lalaki na nagakpan may bitbit nga 38. Galing kayo palpit nga 38 ang sinibitbit. Pero magpapatay ba rin, no? Ang yun lalaki, ang nadakpan dira sa tubay mismo sang lapas sa Catholic Church sa Diyon. Kag isa din tudlo abi sang nakakita yung lalaki may ara ng armas, nagabukol sa mga kilid. Alas 6 sila nila mga hapon, dindakop siyang aton nga katapo siyang pulis kapag pamulan ni Pulis sa Staff Sergeant Anas. Dindakop ina nga suspect. Kag siya ang priso na karon sa mga nakapsil sa nga police station na nagkalapas PNP. Yun si Cyrus Berganyo. Ang iya sining armas latang na taklos naman para siya sa kilid intact kag na apprehend sa tanang katapo sang pulis. So na sa information diri nagkuan sa galing may tuyo bilang may ginabantayan kag bahon sunod sa information diri sa aton nga pagpangusisa sa masaligay nga tiliman dira sa may lapas katubang sa simbahan ang suspect karon aron na detain sa kapsul sa police station number 2 Lapas PNP kag natalala siya nga pag-file sang kaso buwas nga daw sa pagkupot sang makamatay nga armas sa lupad. Kag isa diri ka lalaki din lakop pagkatapos ni siya nagbakal sa cellphone na tinawatan. Kaso sa diyan nag-antay pensyulo. Nagkuhan nyo ay mukbalo kinawatan, mo kaya ang layi, wala man nga nag-excuse sa inusinti. Yung suspect nga lalaki, ari ko na episode rin punin nila si Carson sa Lapas PNP. Pagkatapos nga ang Samsung ng cellphone, bago-bago pa, din baligya sa iya, gumura, kinawatan. Kaya ang biktima nagkakanta sa Lapas PNP karon
Kag amang pagkakasuhan tani ng lalaki na luoy man sila. Pero ang nagbaligya din-invite sa aton nga katapos ang pulis Alikron, pinakopsang lapas PNP siya. Ang lang ito madalang nga balita, ginatabihan ko lang si Kapitan Dominador Jocampo. Pumati ito ba galing kasi ako, no? Kaya silid siyang disport na. Super target, mga talo din nagpumati sa bunga gabi. Kada dire sa may barangay Agostino, mga talo din doon natin, na. Kapamati, sino ni Gisdado Bayot? Kapamati man. Upod kay Kapitan Ibel Gaspar. Nag-monitor karon nga gabi. Dahil talig naman rin sa city proper. Radyo Man Aldrin sa Pinatatak RMN. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. Ayos, nabatian magkasama ang report kay informasyon nagikan kay Radyoman Aldrin Sokinya. Sige na, ready na! Preparar na, preparar! Woo! Ginsag-a ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turagsoy nga ako nadakpang ginhimo ko nga linagpang nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman linagpang ko nga turagsoy amon ginsomsoman ho linagpang ko nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy inlaktang pagid sang ginamos pinamalhas it kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kit pro pagkatapos namon sang kaon linagpang ko nga nagbati may nagadihal nagasiyok-siyok kay ang bibig tamagid kahapdi may tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy nga akon linagpang tamagid kakahang oh budots yehoo was woohoo linagpang kung turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktang pagid sang ginamos pinamalhas ikami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kid pro ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kid pro ayos kita nyo hindi dula tuyo nyo ayos sige sa ato sini nga mga pinaranggan nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan salamat kid sa inyo tanan-tanan kita boss ha diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga RMN reporters so po naton diri sa News Center Radyoman Saripunay kag Radyoman Joel Franco po naton diri sa technical side Radyoman Joey Van Vasco Jr. Sa transmitter po naton si Chief Atoy Alya ako naman ang inyo kasama Radyoman John Alujado Kapulot Tatak RMN. Comments,